unmatched, number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Abril 9, tuiga 2026. Sa gihapon, ini mo lang mga kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Una kita sa balita lokal, masobra 1,000 nga public utility jeepney kaya vehicle driver ang nakabaton sang fuel subsidy nga naggikan sa city government. Mayara man sang 5,000 pesos nga ayuda. Nagika naman sa Department of Social Welfare and Development nga subong mga adlaw ipanagtag. Lakip na sang sining 1,500 pesos nga fuel subsidy. Sa aton sining mga kabumbo. Dako na ni kuno nga bulig para iya sa sining sitwasyon ganoon sa mga driver kag lakip na mga operator sa tiyon sang krisis. Samtang sa pihak sining bahin, kaso nga murder posible pasaka batok sa 19 anyos or complaint nga murder posible pasaka sa 19 anyos nga suspect sa pagsaputi patay sa nasapuan nga biktima sa Banwa sang Leganes. Duha ka minor de edad at large sa gihapon. Samtang Police Regional Office 6 magapanigayon sang crackdown sa sining mando sang DILGO. Ining may kantanan sa mando bla ni police or ni Secretary Junvic Rimulya regarding sa mga hindi pwede na or bawal or ginadumilian ang pag-inom sa kilid sang dalan. Bawal ang waisang pangibabaw nga panapton. Kagabawal ang mga 18 anyos papanaog ang wala iya sa mga nagakaigo sini ang mga dokumento sarang ipakita sa tion sang disura sang kagabion umpisa las 10 mga biyan. Sandig manini sa sining ginaduso kag luyag ipatuman nationwide ni DILG Secretary Junvic Rimulya. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sining pangalagad ang tumalagsahon sining rollback posible lauman sa masunod sini iyang semana. Grabe no, matapos ang halos iya kada semana man nga pagatimbuok sa presyo sa produktong petrolyo. Hilabi pa karon kiti permi lang naton niya ginatudlo ining krisis dito sa may Middle East sa aton sini magkasimanwa ti diri naman karon mayara sang rollback sa presyo sa petrolyo dito iya sa may world market. Tiya mo ning posible karon niya manwa nga makabig man naton na good news sa bahin sang diesel 7 pesos matapos ang masubray sa kagatos ka pesos ang pagtimbok sining presyo sang diesel or crudo. Posible may ara sang rollback by 7 pesos sa masunod sining semana. Sabay naman iya sang gasoline may rollback sang 3 pesos gid sa aton sining mga kasimanwa. Kag sa kerosene naman may ara sang rollback nga 5 pesos per liter. Ti bisan pa paano sa aton sini magkasimanwa manalipay kita kung amo sining sitwasyon mas labi nga malipay pagid kita manwa kung matigayon ini mabatsagan ini sa nga tagsa sining ka mga motorista lakip na sa mga driver ka mga operator man pero tikon hindi pa ini maggato pa ati maigo lamang ini sa handom nga ginatawag. 39 minutos na nakaligad sa takna sining alas sa 11 driman sa palatuntunan Bombo
hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Subong adlaw aton sini nga ginasaulog ang Day of Valor or Araw ng Kagitingan tuig 2026. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ika-84 anyos nga anibersaryo pagdumdum naton sa pagkabaganihan pagkaisog sa mga soldadong Pinoy kung sa din ginpangunahan sini ang nasambitan karon iya nga halad sang bulak dito sa dambana ng Kagitingan na Mount Samat, Bataan. Diri naman iya sa sining ika-84 nga anibersaryo pangunahan ini ni President Bongbong Marcos Jr. Sa aton sini nga mga kasimanwa kagati sa mga nagapamangkot kag mga nagapangita sa aton sini nga presidente, ari na nga aton sini nga presidente sa mga nagapahayag nga kuno ara na sa freezer si President Bongbong Marcos. Ari na siya sa aton sini mga kabumbo nagpanguna sa sining selebrasyon sa araw ng Kagitingan sa mga nagpahayag nga tigidig na si President Bongbong Marcos Jr. Ari na siya. Kita nyo sumo nagalakat to. Basi mambal pa ka mga AI pagindina. Sa mga hindi na magpasubali. Sa aton sining mga kasimanwa, tibuhi iya ang aton sining presidente. Pero sa gihapon, kon sandiganta ang aton sining nga konstitusyon, sandiganta ang layi, nagakadapat kidman nga kung mayara sang balatian ang aton sining presidente, iya ini ipahibalo sa publiko. Kay kinamatarong manaton ini, kagyara ini na pagkit sa aton sining nga konstitusyon. Sa pagtambong ni President Bongbong Marcos sa sining 84th Day of Valor or Araw ng Kagitingan, sa aton sining makasimanwati dito sila sa bahin karon iya sang Bataan sa nasiling na naton Mount Samat National Shrine sa Bataan sa aton sining mga kasimanwa. Sa speech ni President Bongbong Marcos, iya sining ginhatagan sa nagakigo nga pagtamod kag kabilinggan ang mga war heroes sa pungsod Pilipinas nga kung saniin hindi lang kay dapat ini sila dumdumon, kunti nagakadapat man nga ang pagdumdum naton sa ila aton siniiyang nga matranslate kag subong man sa mga buhi nga magkabing naton sinimanwa hero sa nga pungsod, dapat ma-improve naton ang ila sini nga welfare. Pila ka mga kabahin sa speech ni President Bongbong Marcos hambal niya, in honoring our heroes who made all these possible, we must ensure that they receive the care and support that they deserve. Ang presidente karon nagdiga sa pilang ka mga nagapadayon nga effort agud mapabasog ang healthcare access sa mga veterano. Lakip na ang plano sini nga mag-establisar sa Veterans Hospital sa Visayas kag sumong man Mindanao. Lakip ng pag-roll out karon sang Veterans Access to Lifetime Optimized Health Care o kon Valor Clinics. Masobra 2,630 ka mga veterano kag ila sini nga mga independent ang benefit sa hospitalization kag medical care programs ang nagligad sining tuig. Naglabot naman sa 146,876 ka mga pensioners ang nagbaton sa ilang sining bulanan nga mga benepisyo. Gin-highlight man sa presidente ang edukasyon kag financial support initiatives nga kung saan mayara sa 933 kapin 800 ka mga scholar nga nakabaton sa assistance while disability pension rates ang ginpasaka naman sa idalom sa Republic Act 11958. Ang araw ng Kagitingan o kung ining Day of Valor ginasaulog naton sa tagsa ikasyam sang bulan sang Abril sa aton sini nga pagdumdum sang Fall of Bataan in 1942.
no, nga kung sa nila Filipino and American troops nagbato sa sining ining Japanese forces atuman kadamo sa mga Hapon, no? Pero why nagkakordam yang mga Pinoy ka mga Amerikano to, no? Sa aton sining mga kasimanwa antes pa man nga ti may pag-surrender nga nagtugaman sining ginatawag nga Bataan Death March. Sa aton sining mga kasimanwati naghatag sang kabilinggan diri sa kaisog kag subong man ang enduring legacy sa nga aton sining mga kauturan, mga Pinoy nga naghalad sang ila sini iyang kabuhi sa aton sining mga kasimanwa. Gin-unveil man diri banwa ang check marker nga nagahatag sa pasilugog sa Czech nationals nga nagpakig-away alongside sa mga Pinoy sa Bataan nga kung saan nagapakita sa global solidarity and the fight for freedom. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, ang leksyon kuno sa Bataan ang magapabilin sa gyapon, no, sa pungsod Pilipinas naton nga sa karon nagapangatubang sa modern challenges lakip na ang geopolitical tensions dito sa Middle East kag padayon nga naga-impact sa global oil prices kag subong man sa tagsa kapuluyan sang mga Pinoy. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, ginatagan man sa nagakigo nga pagtamod sang presidente nga magluwas sa gobyerno or bulig sang gobyerno, no? Ang nation building naga-require sang collective effort but silingon all hands on deck kita dapat, no? Sa aton sini mga kasimanwa nga kung saan ti nagakadapat ining collective effort naton magasandig, no, sa compassion and unity. Ti sabo siningan simpo bisan pa paano atagan taman sa nagakigo siniyang kay gayunan nga pamatian at the same time patihon ang aton sininga presidente. Hindi kay palaptahon ta nga sulod na inisya sa freezer kung ano pa din ang natabo sa presidente, no? May malubha siniya nga balatian. Ti sa balatian guro ating nabaluan naton diverticulitis. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ang question nga naglala siya or whatsoever ti nagagwa karon nga yadto banwa ang lunsay wala sa nga kamaturan kaysa karon makita nyo man ang aton sini nga presidente sandig diri sa iya sini nga pagtambong sa pagsaulog naton sa ika-84 nga araw ng kagitingan kon na Day of Valor. Sa aton sini karon nga mga kasimanwa, basi gusto pag nila mong bukres sa mabatian ng jutay, kamahin nga paghambal sa presidente ta para mapate pagin sila. Now, sa aton sino mga kabumbo, mudlay na kay ang iban sila ginadusogin nga may malaing kuno nga natabos presidente. Tatiano karon? Tianong tawag nyo niyo, impostor karon Ari na, si President Bongbong Marcos kabahin sa iya sininga mensahe sa ika-84 nga selebrasyon sa nga araw ng kagitingan. A kind introduction. Please be seated. His Excellency Archbishop Charles John Brown and the distinguished excellencies of the Diplomatic Corps, Japanese Ambassador to the Philippines, His Excellency Endo Kazuya, U.S. Embassy Chargé d'Affaires Robert Ewing, the honorable members of the Cabinet who are here present, Province of Bataan Governor Jose Enrique Garcia III, Bataan 2nd District Representative Albert Raymond Garcia, and the other members of the House of Representatives, Municipal Mayor of Pilar, Carlos Pizarro, and other municipal mayors of Bataan present here, National Historical Commission of the Philippines Chairperson, Regalado Jose Jr., Philippine Veterans Affairs Office Administrator Reynaldo Mapago, the Bishop of the Diocese of Balanga, Most Reverend Rufino Sescon Jr., the honored veterans of World War II, my fellow workers in government, ladies and gentlemen, good morning. We gather here today
to remember those who stood firm in the face of overwhelming adversity, as well as to reaffirm the values that they lived and that they died for, the values of courage, of dignity, and an unyielding love of country. The heroes of Bataan gave their all so that we and the generations that follow may inherit a nation that is free, sovereign, and worthy of their sacrifice. We also witnessed earlier the unveiling of the check marker for World War II to honor the Czech nationals who chose to stand with us in the defense of Bataan. There you have it, si President Bongbong Marcos. Oh, sa mga kauturan naton, no? Intindihan tama na nga tagsa-tagsa sa aton, may kaugalingon siniya nga mga kinamatarong sa kung sino ang pagasuportaran or pagapilion. Ako, why man kuya siling supporter ako ni President Bongbong Marcos. Supporter ako ni Vice President Sara Duterte o kung sino man siniya nga politiko sa aton sini nga mga kulturan. Ang aton lamang sinadiriya diri sa Bombo Radio ang kamaturan. No? So kung matuod nga nag 50-50 ko ng presidente ta, kung matuod nga ginsulod na ini sa freezer, may iban sini nga nakabalay na kag preparado na gani ila sini nga eulogy or kung ano ba gin sinadira, may kantanan sa pagtaliwan sa isang tawo, hindi naman na insakto sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ang kamaturan niya ti ginpamatudan nga ara karon ang presidente naton madamo nakakita sa mga nagtalambong dito iya sa ginapatigayon sinikaron niya nga hilikoton dito sa may Mount Samat National Shrine sa Bataan sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti ugaling amo na diya sa bahin sang pungsod na Pilipinas. Amo na diya ang way of politics. Nagalabot niya sa punto nga hindi iya ang mga politiko ang maguramusay, ang mapakdulanay, ang mahabuyanay sa luta konti. Naga-intervener na iya ang mga the so-called diehard, ang mga ang ginatawag siniyang fanatiko sang isa iya ka partikular nga politiko. No? We can't deny the fact nga ang magtimbang siningabahin ng kampo ni Marcos Jr., no? Si President Bongbong Marcos, may mga fanatiko man no? Samtang ang mga Duterte, no? Mayara man sila sang mga fanatiko. So karon, sanda iya ang nagabumbatsuanay nga darwa. Darwa ka magkatimbang siniya nga grupo, sanda iya hamrasanay kag nagalamhitanay kalao. No? Sa aton sino makasimanwa, imbes nga tutukan ang tuman kadako sinikaron iyang problema sang pungsod na Pilipinas, mas ginpasulabi sa mga fanatiko, no? Nga amunay ang pagpati patay sa piyak tuya, ginapakigbato or mambal kita nga ti ginadipinsahan sa aton sini mga kabumbo, no? Nalipat kita nga may mas dako pa kita sa karon nga problema nga ginapangatubang kag nagakadapat nga matagan sa nagakigo sini nga solusyon. Hindi tanay pagpaligban kung ano kag ano man dira ang sitwasyon nga mayara sa bag-o nga mangin leader or whatsoever. Hindi kita banwa sa pagpangita sa mga nagakigo sini nga solusyon. No? Ang presidente naton, may mga ginahimo man, ang mga opisyalis ng gobyerno naton, may mga ginahimo man, ang pamangkot karon kay si Vice President Sara Duterte, kabahin man sa gobyerno,
sa pungsod Pilipinas, isa man siya sa mga matagas nga opisyal, ano karon ang iya sini nga ginahimo or pagahimoon sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti mas madamo karon iyang nagatutok nga ti kumo naggutok ang damo kuno hindi man sini nga naggutok madamo kuno sa nga pulis nga nagpadulong dito iya sa ospital dito sa may Metro Manila. Tapos sa may mga video pa ito nga kung sa diin may seal sa Office of the President. Sa aton sini nga mga kabumboti, hindi taman iya abi ma-distinguer na karon kung hindi kita mangin mahinalungon kung diin diri ang minatuod, genuine, or AI, or ginhimo-himo lamang, or gin-edit nga mga video, gin-splice, pinang-utod-utod, kagagin pang sugpon-sugpon to make it appear nga current ang isa iya ka situation. So nagakadapat nga mangin na responsable kita, ikaw nga nagapamati dira sa balita, no? Ikaw nga nagakuti dira subong sang imo sini iya nga social media, tinagakadapat mangin na mahinalungon kag mangin responsable gid kita. No? I-counter check ginaton ang mga information nga aton sinimabasahan sa social media kay kadamo na sa karon mga biyan sang mga tao nga nakauyat lang sang cellphone di kamera, nakauyat lang sa mga malahalon sini ang tawag mo niyo tripod, monopod. Basta pad. Nakakapot lang sa amuna, tinungtong lang ng cellphone, nag-journalist naman kuno dayon. Ay kalilintukin siya Pero hindi kayo maugtasa, mga lipay ta subong, kay may winner kita! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Pakalot ba na lang alang si Bumbong Chris alin sa bintaryo tapos sa winner na yon. Hindi ta na pagpadugayan Kaya rin na karon sa aton sini mga kamot mga biyan ang pangalan sa aton sini nga winner. Sa aton nga daily draw sa Buwan Mano Salvo Year 20 promo, ang premyo 1,000 pesos cash, 1,000 pesos cash plus 1,000 pesos ka balor sang gift pack. May urukan nga balde, 3 ka putosang nga kumiha biyon, 2 ka kumiya, 1 ka palabok, 2 ka box ang REM Zinc vitamins nga mayara sang tagsisinta kabilog kada box ang tablitas, tiduak bilog 120, kag 1 ka box ang MX3 coffee nga may napulo ka sachet, may napulo ka saket. Okay pa sa alright. Ari na, proof of purchase, Universal Robina Corporation, 56 anyos, taga Santa Rosa, Mandurriao. Congratulations, Teresa Pareño! Teresa Pareño, ginaw ikaw ni Bombo Cham. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sinigang premyo na kahulatan diri sa imo sa istasyon sa Bombo Radio, 1,000 ka pesos plus 1,000 pesos ka valor sa gift pack kadto ina diri sa istasyon. Kag gilayon nga imo sininga i-claim. Detalye sa mga nagapauna dalagkuan ng mga balita kag impormasyon, balikan ta sa padayon nga pagpalayag sa Bombo sa auto pagkatapos ang Bombo Network News. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
Halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra. Sa pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ikaan Huwebes sa buwan ng Abril taong 2026 at ngayong araw nga ay ginugunita natin ang 84th anniversary of the Day of Valor o Araw ng Kagitingan. Sa ating mga headlines, Attorney Michael Powa at National Bureau of Investigation Director ay ipapatawag sa pagdinig ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang panghihimasok naman ng dayuhan sa hustisya ng Pilipinas, direktang hamon umano sa kalayaan ayon yan kay Vice President Sara Duterte. Si Senator Panfilo Lacson naman ipinagpaliban ng flood control probe pero hinihintay pa raw kasi ang affidavit nito si dating Gobernador Chavit Singson. Abangan naman mamaya sa ating international news, ang United States-Iran truce nanganganib dahil sa lumalalang labanan sa Lebanon. Ang International Monetary Fund at World Bank nagbabala naman na sa digmaan ay magpapataas umano ng presyo ng pagkain. At sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Pistons tinambakan ng 26 na puntos ang Bucks. Abangan ang mga update. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Binigyang pugay ni Vice President Sara Duterte ang kabayanihan ng mga sundalo sa Follow Bataan kasabay ng ika-48 o 84 na anibersaryo ng Araw ng Kagitingan o Day of Valor ngayong Abril 9. Anya, paalala ito na ang kalayaan ay nakakamit sa pamamagitan ng sakripisyo at dapat ay patuloy na ipagtanggol ng bawat henerasyon. Iginit din niya na ang tunay na kagitingan ay makikita sa matibay na paninindigan upang maprotektahan ang soberanya ng bansa at mapanatili ang rule of law. Binigyang diin pa ng pangalawang Pangulo na ang anumang panghihimasok ng mga dayuhang institusyon dito sa hustisya ng bansa ay isang direktang hamon sa kalayaan. Kaugnay niyan, narito ang naging Day of Valor message ni Vice President Sara Duterte. The Day of Valor reminds us that our freedom was bought at a high price. It is a reminder that the defense of our republic is a continuous duty that falls upon every generation. Today, valor is found in our courage to protect our sovereignty and our discipline to uphold the rule of law. Ang tunay na kagitingan ay matatagpuan sa ating matibay na paninindigan na protektahan ang ating soberanya. Ang anumang pagtatangka ng mga banyagang institusyon na manghimasok sa ating hustisya ay isang tuwirang hamon sa kalayaang ipinaglaban ng ating mga bayani sa batas. Bagamat walang direktang tinukoy na unanang tinuligsan ni Vice President Duterte ang pagkakadetine ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court. Anya, kayang pamahalaan ng Pilipinas ang sarili at ipatupad ang batas sa sariling mga hukuman kasabay ng panawagan na manatiling matatag ang mga Pilipino sa harap ng mga hamon. Inatasan naman ng House Committee on Justice na humarap sa pagdinig sa Abril 14 ang abogado ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Michael Powa kaugnay ng mga reklamong impeachment laban sa pangalawang Pangulo.
Layunin ng komite na kunin ang kanyang testimonya hinggil sa mga usaping may kaugnayan sa kanyang panunungkulan bilang Chief of Staff ng kalihim ng Department of Education mula taong 2022 hanggang 2023, partikular sa paggamit at liquidation ng confidential funds. Batay sa subpoena na natanggap noong araw ng Martes, inatasan din si Attorney Poa na magsumite ng mga dokumentong isinumite ng Department of Education doon sa Commission on Audit kaugnay ng naturang pondo. Naglabas din ng hiwalay na subpoena ang komite sa National Bureau of Investigation upang isumite ang mga record ng kanilang investigasyon sa umano'y pagbabanta ni Vice President Sara Duterte laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at kay former House Speaker Martin Romualdez. Samantala, inimbitahan din ng komite ang direktor ng National Bureau of Investigation na si Melvin Matibag upang dumalo sa naturang pagdinig sa Abril 14 bilang bahagi ng patuloy na investigasyon. Samantala, kasabay nga ng naturang inaasahang pagdinig kaugnay sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte, ipinagpaliban naman doon sa panig ng Senado nito si Senator Panfilo Lacson ang nakatakdang pagdinig sa Abril 14 ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng anomalya sa flood control projects habang hinihintay pa raw ang sinumpang salaysay ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Ayon kay Lacson, kailangan muna ng affidavit at mga kaukulang dokumento bago may ipagpatuloy ang pagdinig. Dagdag pa niya, kulang pa ang lagda ng mga miyembro ng komite upang maaprobahan ang partial committee report na magpapahintulot na iakyat ito sa panig ng o sa plenaryo ng Senado. Sa kasalukuyan, 4 pa lamang umanong lumagda sa naturang ulat, kabilang na ang chairperson nito na si Senator Ping Lacson, Senator Risa Ontiveros, Senator Francis Pangilinan at Senator Bam Aquino, habang kailangan pa ng 5 makabuo ng mayorya doon sa naturang lupon. Anya kay Senator Lacson, maaari pa rin ipatawag si Singson kung may susumitin nito ang kanyang draft affidavit habang posible namang iakyat sa Office of the Ombudsman ang mga dokumento kung hindi makukuha ang kinakailangan lagda ng naturang komite. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, umapila naman ang Philippine Veterans Affairs Office sa publiko na bigyang pugay at pagkilala ang mga veteranong nagbuwis ng buhay kasabay ng pagunita sa araw ng kagitingan ngayong araw ng Abril 9. Itong sakripisyo ng mga veterano ayon kay Deputy Administrator Restituto Aguilar ay naging daan para sa kalayaang tinatamasa sa kasalukuyan. Kahit sa simpleng paraan ng pagpupugay, aniya malaking bagay na ito upang mapahalagahan ang kanilang naging ambag at sakripisyo para sa Pilipinas. Giit ni Aguilar, hindi hinangad ng mga veterano na sumabak sa digmaan upang ipagtanggol ang bansa mula sa mga dayuhan. Nagkataong lamang anya na kailangan ng kanilang serbisyo sa mga panahong iyon at agad din silang tumugon sa naturang pangangailangan. Dahil dito, mahalagaan niyang pasalamatan sila sa kanilang nagawa at naiambag para makuha ng Pilipinas ang hinahangad na kalayaan. Umaasa rin ang opisyal na magtutuloy-tuloy ang pagpupugay ng mga Pilipino sa mga veterano kahit ilang taon pa ang lumipas bilang pagpapakita ng paggalang sa kanila at sa kanilang naging sakripisyo. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha muna tayo ng update mula sa ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nanawagan ng tapang at pagmamahal sa bayan. Sa gitna po yan ng mga hamon. Si Speaker D ay nanawagan din sa mga Pilipino na humugot ng lakas mula sa kabayanihan ng mga kababayan po natin ngayong araw ng kagitingan. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalise Soberano. Nananawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino na pairalin ang tapang, pagkakaisa at pagmamahal sa bansa sa harap na patuloy na nagbabagong hamon. Sa kanyang mensahe para sa Araw ng Kagitingan, iginiit ng Pangulo na ang lakas ng bansa ay nasusukat hindi lamang sa tagumpay kundi sa kakayahan ng mamamayan na magkaisa at tumindig. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan din ng malasakit, pagtutulungan at paninindigan sa tama bilang susi sa pagtagumpay ng bansa.
Inalala rin ng Pangulo ang kabayanihan ng mga sundalong Pilipino na lumaban para sa kalayaan sa Bataan at Corregidor na anyay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kasalukuyang henerasyon. Hinimok din ni Pangulong Marcos ang publiko isabuhay ang diwa ng kagitingan upang makamit ang layunin ng isang mas maunlad na bagong Pilipinas. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. In moments like these, the government will do everything that is possible to cushion the impact and safeguard the welfare of our people. And yet, governance is only a part of the equation. Nation building has always been a shared responsibility. But for this collective responsibility to succeed, it must be grounded in integrity, in courage, and in love for our country. Sa panahon ng matinding pagsubok, tulad ng nangyayari ngayon, kailangan natin balikan ang isang mahalagang bahagi ng katangian ng bilang Pilipino, ang pakikipagkapwa. Dapat natin kilalanin na ang bawat isa ay may parehong pangangailangan, may parehong pangarap, at may parehong pinagdadaanan. Sa ganitong paraan, may papalalim natin ang ating tiwala sa pamahalaan, ang ating malasakit sa kapwa, at ang ating pagmahal sa ating bayan. Samantala, nananawagan din si House Speaker Faustino Bojidy III sa mga Pilipino na humugot ng inspirasyon mula sa tapang at sakripisyo ng mga bayani kasabay ng pagunita ngayong araw ng kagitingan. Ginawa ng House Speaker ang panawagan habang ipinagdiriwang natin ang ika-84th na araw ng kagitingan ngayong araw na may temang Giting ng Bayani, pamana sa sariling lahi, na nagbibigay diin sa patuloy na pamana ng katapangan, pangmakabayan at sakripisyo ng mga veteranong Pilipino at layuning magbigay inspirasyon sa kasalukuyan at susunod na henerasyon. Ayon pa kay Speaker D, nagsisilbing paalala ang pagdiriwang sa ipinakitang kagitingan ng mga sundalong Pilipino na lumaban para sa kalayaan ng bansa, gayon din sa tungkulin ng kasalukuyang henerasyon na pangalagaan at patatagin ang bansa. Binigyang diin niya na ang kalayaang tinatamasa ng mga Pilipino ngayon ay bunga ng sakripisyo at dapat pangalagaan sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos at dedikasyon sa bayan. Pakinggan natin si House Speaker Faustino Bojidy III. Noong araw ng kagitingan, ginugunita natin ang tapang, sakripisyo at pagmamahal sa bayan na ipinakita ng ating mga bayani, lalong-lalo na ng mga sundalong Pilipino na lumaban para sa ating kalayaan. Their courage reminds us that the freedoms we enjoy today were not given freely. They were earned through sacrifice. Ang tunay na kagitingan ay hindi lamang makikita sa gitna ng digmaan. Nakikita rin ito sa araw-araw na pagsisikap ng bawat Pilipino na maglingkod, tumulong sa kapwa, at magtayo ng mas maayos na kinabukasan para sa ating bansa. Naway magsilbing inspirasyon ng kanilang halimbawa upang patuloy nating mahalin, ipagtanggol, at paglingkuran ang ating inang bayan. Mabuhay po ang ating mga bayani. Mabuhay ang Pilipinas. Si House Speaker Faustino Bojidy III. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Kahit naka-off ang appliances, kumukonsumo pa rin ito ng kuryente kapag naka-plug. Tinatawag itong phantom load. Hugutin sa saksakan ng chargers at iba pang gamit kapag hindi ginagamit. Sa ganitong paraan, makakaiwas sa sayang na konsumo at makakatipid pa. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Nangangalibabasag ang 2 linggong tigil putukan sa pagitan ng United States at Iran matapos muling uminit ang tensyon kasunod ng malawakang pambobomba ng Israel sa Lebanon. Bagamat parehong nagdeklara ng tagumpay ang Washington at Tehran sa kasunduang ceasefire, agad itong nabahira ng tensyon nang magsagawa ang Israel
ng matinding airstrike kabilang sa kabisera na Beirut. Ayon sa Lebanese Health Ministry, umabot sa 182 individuals ang nasawi at halos 900 na ang sugatan. Iginiit ng Israel na hindi saklaw ng United States-Iran truce ang kanilang opensiba laban sa Hezbollah, bagay na sinuportahan ito ni United States Vice President J.D. Vance. Gayunman, nagbabala ang Iran na maaring bumagsak ang usapan matapos umano'y malabag ang batayan ng negosasyon. Sa gitna ng krisis, sinabi naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na handa silang ipagpatuloy ang operasyon laban sa Hezbollah Group, habang nagbanta naman ang Iran at ang kanilang kaalyado na gaganti kung magpapatuloy ang mga pag-atake. Patuloy namang nakaantabay ang puwersa ng United States sakaling tuluyang sumiklab muli ang mas malawak na digmaan sa rehiyon. At sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagbabala naman ng World Bank at International Monetary Fund pati na rin ang World Food Program na magdudulot ng pagtaas ng presyo ng pagkain ang patuloy na digmaan sa Middle East. Ayon sa kanilang pahayag, ang pagsirit ng presyo ng langis, gas and fertilizers ay direktang makakaapekto sa food supply, lalo na sa mahihirapan at import-dependent na bansa. Bagamat mayroong pansamantalang tigil putukan sa pagitan ng United States at Iran, nananatiling mataas naman ang tensyon dahil sa nagpapatuloy na labanan sa rehiyon. Binigyan din na ang krisis ay isa sa pinakamalaking disruption sa global energy market na maaaring magpalala sa food security. Ayon sa mga eksperto, wala pang food crisis sa ngayon, ngunit posibleng mangyari ito kung maaapektuhan ang supply ng fertilizers. Balik sa mga balita sa Pilipinas, mahigpit na pinaalalahanan ng Embahada ng Pilipinas at ng Department of Foreign Affairs ang mga kababayan natin na nandun sa Lebanon at yan ay kaugnay pa rin ng alerto at dapat maging mapagmatsyag sa gitna ho yan ng tumitinding operasyon ng militar at pag-atake sa naturang bansa. Ang babala ay kasunod naman ng malawakang airstrike ng Israel nitong nakalipas na araw na kumitil na ng hindi bababa sa 254 katao at nasugatan naman ng mahigit 1,000 individual. Kabilang ang mga sibilyan, patuloy ang opensiba ng Israel laban sa Hezbollah doon sa kabila po yan ng umiiral na ceasefire o tigil putukan sa pagitan ng Estados Unidos at Iran na nagdulot na ng matinding pangamba sa kaligtasan ng mga dayuhan at lokal na residente. Ayon sa embahada, pinapayuhan ang mga Pilipino na umiwas sa mga lugar na apektado ng kaguluhan, maghanda ng mga mahahalagang dokumento at emergency kit, pati na ang mga embahada ay kinakailangan din umanong handa na kupkupin ang mga kababayan natin at kung mga kailangan ng repatriation ay kanila din dapat na i-facilitate. Nagpalabas na rin ang naturang tanggapan ng mga abiso ukol sa evacuation upang hintayin ang mga Pilipino na lilikas habang may commercial flights pa mga kabombo sa naturang lugar at bukas pa rin ho yan, tinatayang mahigit 1.2 milyong katao ang na-displace sa bahagi ng Lebanon dahil sa patuloy na labanan. Bunsod ng mga pangyayaring ito ay inaalerto ng embahada ang kritikal na sitwasyon para naman sa mga Pilipino roon. Ang panawagan ng embahada ay bahagi pa rin ng malawak na hakbang ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers at kanilang pamilya sa gitna ng lumalalang tensyon dyan sa gitnang silangan. Sa bahagi ito, mga kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga balita pa na tinutukan ng ating news team. 238 billion pesos na pondo inihanda raw para sa mataas na presyo ng langis ayon niya sa Department of Budget and Management. Yan at ilan pang mga balitang tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, inihayag ng Department of Budget and Management na may nakalaang humigit kumulang 238 billion na pondo ang pamahalaan para sa mga programang tutulong sa mga apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ayon kay Acting Budget Secretary Rolando Toledo, ang naturang pondo ay magmumula sa 2026 National Budget at mga hindi pa nagagastos sa pondo mula sa nakaraang 2 taon. Layunin nitong suportahan ang mga sektor na labis na naapektuhan ng krisis. Sa kasalukuyan, nakapaglabas na ang gobyerno ng 2.5 billion para sa ayuda sa sektorya ng transportasyon at 1 billion para naman sa service contracting upang mapanatili ang operasyon ng pampublikong sasakyan.
mayroon ding pinansyal sa ilalim ng individual AICs habang may nakalaan ding pondo para sa mga OFW sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Samantala, nasa 10 billion na rin ang inilabas para sa mga magsasaka at mangingisda upang makatulong naman sa pagtaas ng gasto sa produksyon at transportasyon. Tiniyak naman ng ahensya na ang pamamahagi ng ayuda ay susuriin upang matiyak na makakarating ito sa mga pinaka-nangangailangan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Budget and Management Acting Secretary Rolando Toledo. Meanwhile, a total of 238 billion is appropriated from our for the relevant programs of various departments and agencies under the 2026 GAA and the 2025 continuing appropriation, as well as the automatic appropriations, which can be tapped by the national government to mobilize measures in response to the impact of Middle East conflict. We have identified from the GAA 2026 around 200 billion, and from the continuing appropriations from 2025, 18.4. And as mentioned earlier, the one we use for the from the special account in the general fund of the DOE for the Malampaya Gas Fund at 20 billion. So that's a total of 238.6 billion, Mr. Chair. Samantala, iginiit naman ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na dapat agad maramdaman ng mga consumer ang posibleng pagbaba ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado kasunod ng ceasefire sa pagitan ng US, Israel at Iran at inaasahang pagbubukas muli ng Strait of Hormuz. Hiniling din ni Tino na gawing transparent ang breakdown ng presyo ng langis at ipatupad ang automatic price control sa kerosene at LPG upang maprotektahan ng mga mamimili. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Antonio Tino. Well, alam ng lahat na may major development, no? May ceasefire at bubuksan daw muli ang Strait of Hormuz for at least 2 weeks. So, may pagbaba na ng presyo on the world market. Ang tanong, mararamdaman ba kagad yung pagbaba? No, alam natin, pagka tumaas, kahit lumang stock, tinataas na nila. Pero bakit pagka bumababa, ang daming dahilan para sabihin hindi pa maaaring bumaba ang presyo. Yun nga ang patunay na pinagsasamantalahan at tumutubo ng sobra-sobra ang mga oil companies sa publiko sa krisis na ito at hinahayaan ng gobyerno dahil sa patakaran ng deregulasyon. Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapulungan, 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Papatayan ng mga karagdagan report. Libreng sakay para sa mga tsuper ng jeepney at commuters dyan sa Maynila. Meron hong ipinagkakalob yung lokal na pamahalaan. Samantala, bago ho yan mga kabombo at mga Kastar Nation, muna tayo ng isang mahalagang panayam sa pagkakataong ito. At sa mga oras na yan, mga kabombo, mga Kastar Nation, ay nasa linya na ng ating komunikasyon ang kinatawan mula ho yan sa mamamayang Liberal Party List, si House Deputy Minority Leader Representative Leila de Lima. Magandang tanghali po ang aming pagbati. Isang maligayang araw ng kagitingan. At welcome po sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Tayo ay napapakinggan at napapanood po sa lahat ng platforms ng Bombo Radio Philippines. Welcome to the program. Thank you very much. Magandang tanghali rin po sa inyo at magandang araw ng kagitingan din po sa inyo. Thank you for having me. Okay. Bombo Dennis Opo. and Bombo Jan. Opo. Yes. Unang-una, nais po namin naitanong, ano po yung naging takbo ng inyong pulong ukol dito sa mga preparasyon sa magaganap na impeachment proceedings? Diyan pa lang po sa level ng Kamara de Representantes, lalo't may nakatakda yatang hearing sa darating na ika-14 ng Abril. Any update on that, Representative de Lima? Matutuloy po yung hearing na yan on April 14 dahil bagamat
naghain na naman ng petisyon yung kampo ni VP Sara sa Korte Suprema, ay wala naman ini-issue, wala namang in-issue na TRO ang Supreme Court. Kasi dun sa pinalabas na resolution ng Supreme Court ay pinapa-comment muna o pinapa-comment lang yung respondents and the respondents to be represented by the Office of the Solicitor General. So dahil walang TRO, sigurado tuloy na yung hearing na yan sa April 14. Yan na yung simula ng proceedings, yung tinatawag na determination of probable cause. Kasi nakita natin sa mga nakaraang hearing sa komite na natapos na po yung tungkol sa determination of sufficiency in form, determination of sufficiency in substance, at yung determination of sufficiency in grounds. So lahat po yan, pasado po yung dalawang complaints, yung Sabalia et al. Complaint, tsaka yung Cabrera complaint. So ang susunod na po, at ito po ay importante, syempre, ay yung determination of probable cause. Kasi dito na malalaman kung anong magiging rekomendasyon ng Justice Committee sa plenaryo at para lalo na kung ang rekomendasyon ay ipa-impeach talaga o impeach si VP Sara, ay ito ay i-elevate o dadalhin na sa Senado para sa impeachment trial. Okay, could you please enlighten us, bilang dati po kayong kalihim ng Department of Justice, paano ho ito? Kailangan ba ng Korte Suprema na hintayin yung comment dahil pinagkokomento na ho yung panig ng Kamara hinggil ho dito sa pagsasagawa ng impeachment proceedings, dahil yan yung requirements doon sa takbo ng petisyon naman ng kampo ni Vice President Sara Duterte. Dahil temporary restraining order, pwede pa rin ho ba as time goes by na biglang maglabas ng temporary restraining order o kailangan talaga hintayin yung mga komento? Well, since hindi nga sila nag-issue ng TRO at this point sa pag-receive nila ng petisyon at prerogative yan ng Supreme Court na ipa-comment na muna yung respondent, at yun nga ang nangyari. Nakasabi nga, without necessarily giving due course to the petition, ay dapat na muna mag-comment yung respondents through the Office of the Solicitor General. Ay hindi po siguro mangyayari yan na bago pa matanggap yung comment ng respondents, ay meron na mag-i-issue na ngayon ng TRO o mag-i-issue ng injunction na precisely hindi na muna nag-issue ng TRO. Kasi kung kumbinsido ang Supreme Court na kailangan pigilan na kaagad yung proceedings na yan before the House Committee on Justice na magsisimula next week, ay dapat nag-issue na sila sa pagkatanggap ng petition, at dyan sa resolution na yan na pinalabas nila kaagad, ay dapat nag-issue na sila ng TRO. So that means, hindi na pwede, hindi po normal na bigla na lang uli o bigla na lang mag-i-issue ng TRO na hindi nga sila nag-issue ng TRO sa pagkatanggap ng petition precisely because gusto muna nilang makita yung sagot, yung comment ng respondents. So kailangan hintayin na muna yung sagot ng respondents through the Office of the Solicitor General kung ano yung susunod. Kasi posible rin kasi, Bombo Dennis, na pagkatanggap ng comment at makita ng malakas yung argumento, counter-arguments ng respondents sa kanilang comment, ay pwede rin i-dismiss na without further proceedings doon sa Supreme Court. I see. Okay, ang akin din hong katandem dito si Bombo Jai Rahanggayo. May ilang punto na nais pong maitanong sa inyo, Bombo Jai. Representative, ano po yung aasahan ng publiko sa April 14 impeachment hearings? Okay, may mga inisyong na subpoena. At yung mga nakaschedule sa April 14 ay yung mga resource persons hinggil doon sa ground ng alleged misuse or abuse of confidential funds pertaining to the Office of the Vice President and the Department of Education. So 5 yung mga nasabina for April 14 at kasama nga dito yung Notary Public ni Ramil Madriaga, si Ramil Madriaga mismo, and then si Attorney Michael Powa, and then yung sa COA, yung galing sa ICFAO. ICFAO is the Intelligence Confidential Funds Audit Office.
and also yung archives, yung in charge ng archives section or division ng House of Representatives. Yun po ang mga dapat maasalang sa April 14 based on the subpoena at pinapadala sa kanila yung mga relevant or material documentary evidence as requested and also as indicated in the subpoena. So tungkol ito sa ground ng alleged misuse or abuse of confidential funds. Kasi as you know, merong several grounds rinaised doon sa parehong complaint ng Saballa et al. And Cabrera complaint. Although tuloy na itong impeachment sa April 14, Representative, are we seeing any weakening support or solid backing sa impeachment within the House? Wala naman po akong nakikitang ganon, kasi syempre, everybody really would want to know the truth. Everybody would want to see yung initial evidence, kung ano yung mga ebidensya na yan. At hindi talaga maiiwasan na mag-adduce ng evidence, magpresenta ng evidence, although hindi ito yung parang trial na talaga. Kaya lininaw po yan noong March 25, nung nagpalabas at nag-adopt ng ground rules or guidelines sa takbo na magiging proceeding sa Justice Committee hearing. Ito ay hindi pa full-blown na tipo bang nandyan na kaagad yung direct examination, yung cross-examination, yung masusing pagkilatis sa mga resource persons at mga ebidensya. Kundi ano lang ito, yung parang pwedeng mag-propound ng mga clarificatory questions kung merong hindi mga malilinaw naman sa mga sasabihin ng mga resource persons o kaya base sa mga documentary evidence na dala-dala nila. So, hindi ito full-blown, pero ito ay parang akin to what we call the preliminary investigation stage before the Department of Justice. Pero titingnan na yung mga available na mga evidence. Kasi paano makakapag-determine yung House of Representatives, yung Committee on Justice, ng probable cause kung hindi makita yung mga ebidensya na yan. So mali yung sinasabi na ito ay magiging trial na mismo kasi yan po ay sa Senado. Ito ay dito lang sa Committee on Justice na kailangan merong preliminary finding tungkol nga dun sa merong finding ng probable cause. Anong ibig sabihin ng finding ng probable cause? That an impeachable offense has been committed and that the respondent is probably guilty thereof. So hindi pwedeng totally walang evidentiary hearing. Kasi nga, paano makakadetermine ng probable cause kung hindi makita nga yung mga ebidensya na yan? Kahit hindi pa lahat na ebidensya, basta yung mga, certain material and relevant evidence, lalo na yung mga pinasapina ng committee. Okay, but we're not... Sige, Representative. Idagdag ko lang, ay kasama rin yung si Ramil Madriaga kasi lalo na pumayag na po yung court handling his case, yung RTC Branch 21 of Manila na ipa-attend si Ramil Madriaga in accordance with or pursuant to the request of the committee. So pinapapunta siya doon under proper escort syempre. But we're not seeing any concerns patungkol sa mga possible politicization nitong impeachment ni Vice President, Representative. Wala naman kasi alam mo ang impeachment proceedings ito yung tinatawag na sui generis or sui generis constitutional process. Yes, primarily legal ito, primarily constitutional, pero may political characteristics, may political context kasi both legal and political. Pero syempre ay yung yung nandyan pa rin yung mga basic principles ng pag-handle ng mga formal proceedings. Nandyan nga yung requirement din ng due process. At yan, gusto kong linawin, gusto kong i-emphasize ito, na binibigyan na namin ngayon, binibigyan na ng Justice Committee si VP Sara na sagutin. An opportunity for her also to be there to confront this evidence and to state any defense that she would have pursuant to the principle of due process, the requirement of due process. Kasi di ba, yan ang rinireklamo nila dati. Hindi daw binigyan ng due process nung sa 2025 impeachment case na diretso na kasi ng more than 1/3 of the members of the plenary
of the House sa Supreme Court without going through sa committee kasi kinikilala naman na mode yon na diretso na. That is the so-called faster track or faster mode, yung kaysa dun sa the other mode na may complaint na in-endorse ng complaint from private citizens na in-endorse ng members of the House of Representatives na kailangan pang dumaan sa Justice Committee. So dito, binibigyan na sila ng chance. And yet, umaangal pa rin sila. Pumunta na naman sila sa Supreme Court para i-block, para hadlangan, para hindi matuloy itong impeachment proceedings na ito. At ang kaisipan nga ho namin sa committee is that this is another form of distraction. Dinidistract na naman ang atensyon at ang oras ng committee na instead of focusing dun sa mismong pinakamandato niya to determine already the probable cause para malaman na natin kung talagang mai-impeach na o dapat nang i-impeach si Sara Duterte ay pinipigilan na naman nila. Okay, thank you so much, Representative Bombo Danis. Okay, with that, maraming salamat po. At siguro from time to time kami makikikumusta at makiki-update po sa inyo dito sa mga development dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Thank you also. Have a good day po. Thank you. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, napakinggan at napanood po natin si Representative Leila de Lima, ang House Senior Deputy Minority Leader dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso at kinatawan ng mamamayang Liberal Party List. Tuloy-tuloy tayo sa atin po mga balita. Kuha tayo ng update dito sa libreng sakay para sa mga chuper ng jeep at commuters dyan sa lungsod ng Maynila ay itinigil muna. Alamin ho natin kung bakit at yung iba pa mga programa dyan bilang tulong ngayong nahaharap ho tayo sa matinding krisis ay pinapatupad ng pamahalaang lokal ng Maynila. Yan at iba pa mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Inanunsyo ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na wala munang extension ang programang libre sakay sa lungsod simula ngayong 9 na Abril at sa mga susunod na araw. Kahapon, araw ng Miyerkules ang panlimang araw o pang-isang linggo ng programa mula ng simula noong Lunes Santo ng Semana Santa. Paliwanag ni Mayor Isko Moreno na ito'y inihinto muna sa ngayon upang magbigay daan na mapag-aralan at masuri ang naging epekto ng programa. Nais anyang matukoy ang mga susunod na hakbang para matiyak magiging mas epesyente ang pagpapatupad nito at mas marami ang makinabang. Kung maalala, ang implementasyon ng libreng sakay sa Maynila ay ginawa upang magsilbing tulong sa mga driver, operator at commuter apektado sa kinakarap na krisis sa gasolina. Ibinahagi naman ng alkalde na maging ang national government ay tinitingnan na rin ang ideyang ipinatupad sa lungsod ng Maynila. Naniniwala siya na pati pribadong sektor ay makikipagtulungan para sa kanyang inaasahang whole-of-nation approach o pagkakaisa ng bansa. And these things, this idea is now being talked about. And I think we will be hearing soon from the national government. Or maybe it's time for the what you call whole nation approach, wherein maybe, hopefully, cross finger, the private sector may or can participate in this endeavor. Tulong-tulong tayo. Makararaos din tayo, may awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Ako naniniwala lagi. Laging may awa ang Diyos. Ukol sa nabanggit na whole-of-nation approach, maging ang Department of Information and Communications Technology ay nakamonitor rin sa mga reklamong ipinadadala ng publiko. Ayon kay Secretary Henry Aguda, maaaring magsumite ng reklamo online sakaling mayroong makitang irregularidad sa presyon ng langis sa gasolinahan. Actually, doon sa eGov app, nandun yun. Pag pumunta ka sa eGov app, meron kang bantay ng mga gasolinahan. Pwede rin sa 1326 at dict.gov.ph. Suggestion ko doon sa 1326.gov.ph, kunan nyo ng picture yung yung gasolinahan, kunan nyo ng picture yung price, padala nyo sa 1326 at dict.gov.ph. That is our common action center for everything. Yung AI tested na yan, sasabihin ni AI, eto fuel issue, eto fake news issue, eto signal issue, na ni AI yan. But it's in the eGov app also.
Pag pumunta ka sa eGovApp, you can report an abusive fuel station, gas station. Habang dagdag pa rito, tutol naman si Representative Miro Kimbo ng Marikina City na chairperson rin ng House Committee on Ways and Means na tanggalin ang value-added tax of VAT sa langis para lamang mapababa ang presyo ng produktong petrolyo. Ito ay sa kabila ng patuloy na mga panawagan tanggalin na para sa madalian at agarang ginhawa ng publiko ngayong may krisis sa gasolina. Git niya, may epekto ito hindi lamang sa kita ng gobyerno pati sa credit rating ng Pilipinas. Naniniwala siyang mahalagang mapanatili ang mataas sa credit rating ng bansa sapagkat gamit ito upang matukoy ang interest rates na ipapataw sa utang ng gobyerno. Kung maalala, inaprobahan ng Kongreso ang panukalang nagbibigay kapangyarihan sa Pangulo na suspindihin o bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo sa gitna ng krisis sa gasolina. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito naman mga pribadong sektor sa agrikultura umaaray na rin sa taas ng presyo ng petrolyo. Pakikipagtulungan sa pamahalaan, isinusulong. Ang mga balitang yan ay tinutukan ni Bombo Angelo Aganan. Dumadaing na rin maging ang mga pribadong sektor sa agrikultura sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at epekto nito sa kanilang produksyon. Sa pagdinig sa Senado, natalakay ang posibleng pagbaba ng produksyon ng bigas dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis at abono. Gayun din ang pagbaba ng mga nagpapalaot na mangingisda dahil sa mahal na krudo. Kaugnay nito, binigyan din ng grupong Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated o PICAFI na kailangan ng agarang aksyon mula sa gobyerno. Bagamat kinakilala umano nila ang programang subsidiya ng pamahalaan dahil sa hindi maiwasan na pagtaas na presyo ng petrolyo at abono, mahalaga na mayroong alternatibong hakbang para dito. Suwestyon ng grupo, ang pagtutok sa paggamit ng organic at biofertilizer bilang alternatibo o pandagdag sa kasalukuyang ginagamit na inorganic na pataban ng mga magsasaka upang hindi lang nakaasa rito ang produksyon ng palay. Dapat din umano na mabigyan ng training ang mga magsasaka sa paggamit ng organic fertilizer dahil kakaunti lamang sa kanila ang may kaalaman sa tamang paggamit nito. Kung nanyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Danilo Fausto. Tama yung subsidy, okay lang yan. Wala tayong magagawa sa pagtaas ng presyo ng pataba. Pero kailangan full blast at saka full blow na gawin natin sa alternatives, especially organic and biofertilizer na pwede nating ipalit or dagdagan kahit pag 50% reduction tayo ng gamit ng urea or other form of fertilizer with the organic and biofertilizer. Kung massive yung production natin, we can replace and be able to sustain the yield of the produce. It has to be done yesterday, hindi po tomorrow. Yesterday. Andiyan na po, pag hindi natin nabigay ang pataba on time, baliwala na yung pataba. Bababa ang ating yield. Patay po tayo. Sa panig naman ng pribadong sektor ng mga mangingisda, umalma na rin ang ilang grupo na nababawasan ng kanilang produksyon dulot ng mahal na krudo. Ayon kay Bombit Buencamino, Executive Director ng Tuna Manufacturers Association of the Philippines, bumaba raw ng 580 metric tons mula sa 830 metric tons o 40% ng kanilang produksyon. Kada araw ang nawawala dahil sa limitadong operasyon dulot ng mahal na presyo ng petrolyo. Aniya, kung mataas ang presyo ng krudo, mahal din ang presyo ng isda sa merkado. Suwestyon ng grupo, maaari din umanong magbigay ng ayuda ang gobyerno sa mga manufacturers sa bansa na apektado ng krisis. Sa ganitong paraan, aniya masusuportahan ng kanilang gastos at kapalit naman ito ay hindi sila magtataas o posibleng magbaba pa ng presyo sa kanilang produkto. Pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Bombet Buencamino. Ang tuna capacity is about 830 metric tons per day ang capacity. But we are now only doing 580 metric tons. Almost 40%. Almost 40%. Don't know if you can think of ayuda to the manufacturers because you help the manufacturers any lower the price to benefit the consumer, the citizenry. Pwede namin ibaba ang kung hindi gano'ng kataas ang fuel that we are consuming, we can hold our prices or even go down. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jaira, kung mayroong mga dumadaing na grupo, mayroon namang handang tumulong sa mga mamamayan upang maibsan ang pasanin sa lumalawak na epekto ng krisis sa langis.
Ayon naman sa grupo ng Grains Retailers Confederation of the Philippines o GRECON o samahan ng mga nagbebenta ng imported na bigas sa bansa, maaari pa umanong silang mag-supply sa mga retailer sa Metro Manila ng imported na bigas sa presyong 45 pesos kada kilo. Hindi hamak na mas mura ng 5 piso sa price cap na ipinapatupad ng Department of Agriculture na 50 pesos kada kilo. Pagpapaliwanag ni Orly Manuntag, hindi naman ito matatamaan ng mga local rice farmers dahil panahon pa lang ngayon ng pagtatanim kung kaya't wala pa silang palay na maibibenta. Ito ay isang suhestyon lamang umano upang makatulong sa panahon ng krisis. Pakinggan naman natin si Orly Manuntag ng GRECON. So hirap na po yung ating mga kababayan. Pero po, alam naman po natin, hindi naman ligid sa ating kaalaman, maganda po yung presyo po ngayon ng palay sa mga magkasaka natin sa probinsya. Yung aming pong suggestion po, recommendation, yun naman pong bigas po sa world market hindi pa po tumataas. So nakikita po namin is napakaganda po ngayon kung pagbibigyan po yung aming pong grupo na makatulong po na makapagbenta po ng 45 pesos. Kakayanin pa po siya. Sa totoo lang po, ang landed cost naman po 33, 34, 35 hanggang 36. So kaya pong ibenta po ito directly sa mga market po, lalo na po sa NCR. Ito po yung target po natin kasi ito po yung mga kababayan po natin na nahihirapan at pupunta pa po sila yung mga retailers natin sa iba't ibang lugar. Sa huli, bago matapos ang pagdinig ng Senado, ipinasaminte ni Senator Francis Kiko Pangilinan ng mga position paper ng mga pribadong sektor sa komite. Inatasan din niya na isama ang mga pribadong sektor sa binuong task force ng Agri-Agra team para sa pagtugon ng epekto ng lumalalang krisis sa langis. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ngayong araw ng kagitingan, nagsagawa ng West Philippine Sea Mural Activity at yan ay sa pangunguna ng Armed Forces of the Philippines. At alamin natin ang mga update ho dyan sa balita ni Bombo Jobino Galang. Isinabay sa araw ng kagitingan ng mga mural artists sa bansa ang kanilang pakikisa sa paglaban sa maumaangkin sa West Philippine Sea, kaya isinagawa nila ang mural painting sa Camp General Emilio Aguinaldo National High School sa Quezon City. Ayon kay Baby Ruth Villarama, isa sa mga organizer kung saan kasama nila at iba-ibang uniform personnel ng Armed Forces of the Philippines, at ang layon ng nasabing mural painting ay ipakita sa pamamagitan ng sining ang kanilang pagsuporta sa kabuhayan ng mga naninirahan sa lugar. Yung mensahe na ang West Philippine Sea ay sa atin talaga bilang mga Pilipino, and we really want to bring down the conversation o critical mass. Kumbaga, gusto rin natin i-champion yung mga nauna sa atin like sina Justice Carpio, sina Attorney J. Batumbakal, Commodore, ngayon Admiral J. Tariela. Kasi sila talaga yung frontliners natin at ating mga kasundaluhan sa Armed Forces of the Philippines. So as artists, nag-usap-usap kami, parang ano ba yung pwede pa natin magawa to inspire the community. At sa mga pagkakataon na ganito, at kung may mga kumbaga tawag ng panahon, the artists will always step up. The overall team natin is really maritime heritage, West Philippine Sea, ang ating karagatan. Kumbaga, lahat ng inspirasyon para i-champion natin ang ating karagatan at ang ating mga frontliners. So mga mangingisda, yamang dagat, cultural heritage ng West Philippine Sea. Plano din ng grupo na magsagawa ng ilang mga kahalintulad na aktibidad sa ibang bahagi ng bansa. Nung isang araw din kausap natin si Mayor Joy Belmonte. Mukhang bubuksan na rin nila officially ang LGU ng Quezon City. So meron silang tinitingnan na 5 public walls na gusto rin nilang kumbaga gumawa ng similar activation para to encourage their artists naman din sa Quezon City. And from Apari to Holo, meron na tayong 80 active murals na tapos na, tinatapos at sinisimulan. Ang priority natin is yung mga muralists, mapagtagpo natin sila sa kanilang mga pader. So nagma-matchmaking tayo ng artists at ang kanilang canvas. Yun ang priority. So in the coming days, mga meetings, alignment, courtesy calls with DILG na nabanggit nga ni ASEC na meron silang 10 provinces na pwede nilang i-activate. So activation ang mangyayari, and then gusto nating buksan na kung gusto rin nilang magkaroon ng mga events tulad dito para to also give spotlight dun sa mga muralists. Ito si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted
source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang Ibon Foundation mas pinapabura ng panukalang Bayanihan 3 ni Senator Legarda kaysa sa State of National Emergency ni Pangulong Marcos. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Mas pinaburan ng Ibon Foundation ang panukalang Bayanihan 3 ni Senator Loren Legarda kaysa sa deklarasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng State of National Energy Emergency bilang tugon sa kasulukuyang krisis. Ayon kay Sony Africa, Executive Director ng grupo, mas komprehensibo at may nakalaang pondo ang Bayanihan 3 na mahigit 230 billion pesos para sa direktang tulong sa mga mamamayan kumpara sa deklarasyon ng Pangulo na walang karagdagang budget. Ipinaliwanag din niya na sa ilalim ng panukala ni Legarda, ang deklarasyon ng national emergency ay magbibigay kapangyarihan sa gobyerno sa pagpapatupad ng price cap at price freeze sa mga pangunahing bilihin at petrolyo na direktang makakatulong sa publiko. Hindi tulad ng State of National Energy Emergency ng Pangulong Marcos na walang dagdag na budget. Yung kay Senator Legarda yung Bayanihan 3, may ina-appropriate na dagdag na 230 billion pesos. So para sa amin, malaking laktaw na yon dun sa matutulungan. Ikalawa, malaking bagay actually ang Bayanihan 3 nagde-declare ng State of National Emergency. Hindi ito tulad ng State of National Energy Emergency na walang ngipin. Yung State of National Emergency, bibigyan daan yung pagpapatupad ng pakikialam ng gobyerno sa pagpepresyo ng mga kumpanya sa langis. So, di hamak mas mabisa ang Declaration of National Emergency kaysa doon sa ampaw na Declaration of National Energy Emergency. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo and Caleste. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Migrant Workers Central Visayas naman nakapag-repatriate na ng 107 na overseas Filipino workers mula sa Middle East. May balita dyan ang Bombo Radio Cebu. Nakapag-repatriate na ang Department of Migrant Workers Central Visayas ng kabuuang 107 overseas Filipino workers na nakabase sa gitnang silangan ngayong buwan lamang kasunod ng patuloy na tensyon at digmaan sa rehiyon. Ayon kay Juadan Lucero, ang Regional Director ng DMW7, 4 na pangunahing estratehiya ang kanilang ipinapatupad upang matulungan ang mga OFWs na apektado ng kaguluhan sa gitnang silangan. Kabilang sa bagay ito ang assistance to OFWs in transit, assistance to OFWs on-site, repatriation at reintegration. Nakikipag-ugnayan din ang DMW7 sa Overseas Workers Welfare Administration at sa mga local government units upang masiguro ang malawakang pagpapauwi ng mga OFW. Matatandaan noong Marso 31, lumagda rin ang DMW7 ng Memorandum of Agreement kasama ang 6 na LGUs sa rehiyon, kabilang ang Cebu, Bohol, Siquijor at mga lungsod sa Metro Cebu upang mapalakas ang koordinasyon sa mga ahensya tulad ng Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Technical Education and Skills Development Authority, CONTESDA, Department of Labor and Employment, OWA at Law Center Incorporated sa ilalim ng One Window Bayanihan Assistance Program. Layunin ng kasunduang ito na mas mapabilis ang serbisyo at tulong na maibibigay ng mga OFWs na apektado sa kaguluhan sa gitnang silangan. DMW being the tahanan ng mga OFW, we have this 4-prong crisis response to the Middle East crisis na. On that note, we are just pleased to report to everyone that last March 31, we have inked an agreement, an AMOA with 6 local government units, particularly Bohol, Cebu Province, Siquijor Province, the 3 highly urbanized cities, Cebu City, Mandawi City, and Lapu-Lapu. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Nathaniel Sandoval. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, hugot naman tayo ng inspirasyon sa nakamit na tagumpay ng naging rank number 6
dito sa March 2026 Civil Engineers Licensure Examination. Ibinahagi po yung tinatawag niyang hardest part ng kanyang review journey sa pagpili ng online review sa kanyang pagsusulit. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Cebu. Labis ang tuwa, saya at pasasalamat ay isang 23 anyos matapos mag-rank 6 sa March 2026 Civil Engineers Licensure Examination. Si Vicente Richards Aprentado na nagtapos bilang cum laude sa Cebu Institute of Technology University ay nakakuha ng 91.75% rating. Siya ay tubong aklan ngunit kasalukuyan ng naninirahan sa Bulacau, Talisay City, Cebu at hinubog ng inspirasyon mula sa kanyang ama na isa ring civil engineer na pumanaw noong 2014. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu, sinabi ni Aprentado na matagal na niya itong pangarap na kanyang ipinagdasal at pinaghirapan. Ayon sa kanya, ang pinakamahirap na bahagi ng kanyang review journey ay ang pagpili sa online review. Bagamat naging bentahe ito, aminado siyang ang tunay na kalaban ay ang sarili, lalo na sa mga distraksyon tulad ng social media na kumakain ng oras ng hindi namamalayan. Upang malampasan ito, pinairal niya ang disiplina habang pinananatili ang consistency sa loob ng isang taong paghahanda. Binigyang din ng binata ng kanyang pananampalataya sa Diyos ang nagsilbing pangunahing gabay sa kanyang tagumpay, kasabay ng sakripisyong ibinigay niya upang maabot ang kanyang pangarap. Sa hinaharap, plano niya magtrabaho sa larangan ng civil engineering at magturo rin ng part-time upang maibahagi ang kaalaman at makatulong naman sa mga susunod na engineers. Binigyang din pa nito na mahalagang maging consistent at handang magsakripisyo upang makamit ang ninanais na tagumpay. I chose to review online. It became an advantage for me kasi nakaka-review ako on my own pace. But the problem would then be, yung kalaban mo kapag online yung review mo is yourself. I'm very thankful din na nakaya ko namang hindi ma-distract. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ako naman tayo dyan sa Northern Luzon, nasa mahigit 19,000 na magsasaka ng mais ang apektado ho ng tagtuyot dyan sa probinsya ng Cagayan. May balita ang Bombo Radio Tugigaraw. Umabot na sa 19,800 na mga magsasaka ng mais mula sa 11 munisipalidad sa lalawigan ng Cagayan ang apektado ng tagtuyot. Sinabi ni Perla Mabasa ng Office of the Provincial Agriculturist na dahil sa kakulangan ng tubig, hindi na lumaki ang mga bunga ng mga mais. Dahil dito, sinabi ni Mabasa na asahan ang pagbaba ng aning mais na nagbubunsod din ng kakulangan sa pagkain sa ilang alagang hayop dahil 80% ng aning yellow corn ay para sa animal consumption. Idinagdag pa ni Mabasa na konti lang ang apektado ng tagtuyot sa tanim na palay sa bayan ng Tuaw at Amulong. Sinabi niya na ito ay dahil sa halos lahat ng mga magsasaka ay tapos na nag-ani at may kasalukuyan pa. Bukod sa kakulangan ng tubig, naging problema din ng ilang magsasaka ang pag-atake ng black bug na sumisira ng mga pananim. Gayunman, inatasan nila ang mga magsasaka sa bayan ng Ballesteros sa Talakapan na anihin na ang kanilang mga pananim upang hindi tuluyang sirahin ito ng peste. That's why matitreten yung food security natin. That's why ang problema namin na dinudulog ko ngayon kay Gob yung anihan sa susunod because we really need diesel sa traktor, sa mga planter, mga ganun. And patubig of course. Saka sa NIA, madaming nasirang solar-powered pump kaya panay ang rehabilitation nila. Binabantayan ko din yung NIA ngayon. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuwegaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubiawoy Ibay and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maaring tutukan ang mga update ng mga napapanahong balita sa pamamagitan ho ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa mga lalawigan, masusubaybayan ang mga kaganapan sa ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM. Diyan sa lalawigan ng Isabela, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Masusubaybayan naman ang mga update ng mga kaganapan sa Pangasinan through Bombo Radio and Star FM Dagupan.
Abang dyan sa City of Pines at sa kabuuan po ng Cordillera Administrative Region, Bombo Radio at Star FM Baguio. Abang sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi at dito sa Mega Manila 102.7 Star FM Manila. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong araw ng kagitingan. At ito ang Bombo Network News, ang back-to-back winner si Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website. Oras sa Bomborad, Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa tak ng Siningalaw na. Balik na din karon sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto sa DUFM, Bomborad, Iloilo. Subong adlaw sa aton sining mga kabombo nag-umpisa na ang panghahatag sa fuel subsidy sa mga driver sa public utility jeepney. Lakip na rin mga modernized jeepney. Ining 1,500. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, lakip na dire. As per information, nagpanagtagman ng DSWD sa ngayuda para sa mga driver sa di pampasayro sining salakyan. Si Bombo Junel Noliaga may follow-up report. Bombo Junel, sa report, please go ahead. Nagapadayon ng tagtaganay isang fuel subsidy coupon sa Barangay Quintin sa Lazaro subong aga kaghapon no sa mga drivers kag operators sang public utility jeepneys subong adlaw Bombo Cham pisar nga holiday bangod sa pag-obserbar sang bilog nga pungsod sa araw ng kagitingan nagkatuman didto kagina no si Iloilo City Mayor Isa Treñas kag ang iban pa nga mga councilor sang Iloilo City. Suno kay Joy Pantilaga Gorzal ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Isa Treñas yara sa masobra 1,000 ka mga beneficiaries ang nakakuha na magakuha pa lang sang ila 1,500 pesos worth of petroleum products coupon nga halin sa Iloilo City Government. Ini ang mayara sang duha ka batch agud nga hindi man no maapektuhan ang biyahe sa syudad Bombo Cham. So bali kagina
alas 8 sa aga tubtob alas 11 man sa aga no ginpatigayon ang batch 1 nga tagtaganay samtang subong naman nga hapon subong alauna tubtob alas 4 ang batch 2. So ini nga mga drivers amo ang nagpasa sang ilang nga mga requirements sang Marso 23 nga na-validate man kag na-qualify sang LTFRB. So, ang requirements lang, Bomba Cham, para sa iban pa nga mga magapadulong, nga mga PUJ drivers and operators sa Quintin Salas. So, ang requirement is magdala lang sang ilang driver's license at good nga mapamatud-an nga lakip sila no sa mga paghahatagan sang subsidiya, Bomba Cham. So, ang paghiwato naman sa Abril 11, kung sa Sabado kag Domingo halin na 5 a.m. to 3 p.m. ang pagpatughong sang fuel sa mga designated gasoline stations nga gin-assign sa kada ruta sang tagsa kooperatiba Bomba Cham. So ang ini nga inisyatibo kabahin man no sang commitment nga suportahan ang mga drivers sa tunga sang padayon nga nagasaka nga mga petroleum products o petroleum products tungod sa conflict gani no nga nagapadayon man sa Middle East. Yari ba lang nanging kabahin sa payag ni Joy Patilaga Gorzal. Nagapadayon sa subong ang releasing sang aton nga fuel subsidy coupons para sa aton nga mga qualified nga mga PUJ operators and drivers diri sa Iloilo City. Ang pag-release naton gintunga ini naton sa 2 batches no para nga hindi mag apekto ged sa biyahe sang aton sini nga mga PUJs kay konting ubo naton basi wala na sang may magbiyahe. So gintunga ni naton sa morning and afternoon no. So 2 batches ini, isa lang ang aton nga venue dira sa may Quintin Salas nga covered gym no. So ang first batch nagsugod na 8 a.m. until 11 a.m. subong aga, and then ang second batch karon 1 p.m. to 4 p.m. So ang mga beneficiaries ni more than 1,000 no ka mga PUJs or public utility jeepney drivers and operators nga nag-apply sa nag-deadline kita sa March 23 and then gin-validate kag na-qualify no para sa sini nga fuel subsidy program. But basically ang qualification sini is dapat ara sila or ara ang ila sining pangalan sa listahan no sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ara sila sa master list no, amo nang basic nga requirements. So subong gen-distribute na naton ang coupons kag sa mga qualified beneficiaries na inform naman ini sila sang ila sining nga mga tagsa ka mga kooperatiba. Dalon lang gid nilang ilang original driver's license as a basic nga requirement no para ma-release ang ilang coupon. So after ni sa releasing naton today, ang isa lang ni kaadlaw ang releasing naton after sina sa Saturday and Sunday mapatughong, ma-start na ang ato sini nga patughong, and then may mga gen-identify na nga mga gasoline stations ara man na sa coupon nila kung diin sila pwede makapatughong kay may gin-assign kita kada ruta sang tagsa ka kooperatiba nga gasoline station nga dira sila pwede makapatughong. Magasugod kita from 5 a.m. up to 3 p.m. ang pagpatughong sa Sabado kag Domingo. So may assignment naman kung sino nga group no ang mapatughong sa Sabado kag sino naman ang sa Domingo. Kagaina during sa releasing nagtinguha gid ang aton nga alkalde nga istorya man no ma-meet ang aton nga mga PUJ or ang aton nga transport sector kay bisan nga holiday subong as pag-observe man naton sang araw ng kagitingan nagkadto gid si Mayor no. By the way, ang ini nga subsidy ang iya sini nga budget halin iniya no sa Iloilo City Government nga pondo naton kahapon. 5,000 man nga cash relief assistance ang ginhatag sang DSWD para atoya sa mga TODA or Tricycle Operators and Drivers Association naton. Kag kita diri sa Iloilo City Government nagbulig man kita facilitate no sa pag-submit sang ilang mga requirements and process kag hatag assistance sa distribution para nga
madasig kag matalunsay no ang distribution sang ila sining cash relief assistance. So para sa aton nga mga PUJs, this is batch 1 no sa pag-release naton, and kung magsigi-sige pagid ni ang pagsaka sa petroleum products, nag-commit naman ang aton nga alkalde nga tinguan nga mangin kada bulan no ang paghatag naton sa nga subsidy sa aton sini nga mga transport sector. Nabatian si Joy Pantilaga Gorzal, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Raisa Tareñas Bombocham. All right. Sige, sa piyak nga bahin, Bombocham, no, mangindako gid ini nga bulig, apisar, nga may ara sang rollback kita no nga nakita sa base sa oil industry source nga sa subong ang diesel posible o kung sa masunod nga semana posible nga magnubo ang presyo sang diesel tubtob 2 pesos o 2 pesos and 50 centavos to 3 pesos and 40 centavos kada litro. Sa liwat sa mga kabombo naton, ang diesel posible nga magdubo sa 2 pesos to 2 pesos and 50 centavos to 3 pesos and 40 centavos kada litro. Samtang sa gasolina naman, posible nga magdubo sa 1 pesos kada litro. Bombo Cham, ini si Bombo Jodel Naliaga, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jodel sa imo sining follow-up report. So may 1,500 fuel subsidy ang mga PUJ driver. Ti bisan gamay-gamay lang kon may arap lang sang ayuda nagikan sa aton sini iyang local government. Pero hindi man magpauli ang national government kay ang Department of Social Welfare and Development may arap man sang ayuda pangatag sa mga driver. Sa aton sini mga kabumbog kag inisyal naton nga pagpakigangot sa Western Visayas Transport Cooperative, may mga driver nga nalakip sa sining ayuda nagikan iya sa DSWD. Tapos ti may lauman pagkita nga bisan gamay-gamay lang may pagpatigayunon sini nga rollback. Ang importante sini miara sa ikumparar mo sa wala gid nga daw halos gani iya nag-surrender ng mga super sini naton sa pagmaniho man sa ilan sini nga mga salakyan bangod sa tuman nagidiya ka mahal sa nga presyo sa nga gatong. Ang ginitahan sini nila sa bilog sini adlaw, gusto lang ni sini nila ay patugong. Rason nga why na ini sila sa nga take home, wala na sila sa nga ginansya. Tikaron maayo-ayo sini Manwa nga mga balita, may ayuda, may rollback, amat-amat na ini. Kabay pa nga ti ining mga pananawan sa pilang ka mga analyst. Sa aton sini nga mga kabumbong ang new normal kuno sa gatong is worth 100 pesos mo. Kabay pa hindi lagi namin magminatuod. Sa aton sini nga mga kabumbong kabay pa nga magnubo-nubo sila dira. Kabay pa nga magbalik man iya sa normal. Sa aton sini nga mga kasimanwa kay ti naibaluan man naton nga hindi mayo ang sitwasyon kung tuman ka man ang presyo sa produktong petrolyo, labing apektado ang mga driver, ang sabahin sa transport sektor. Nga kung sa diin ang ilan sini nga pagpangabuhi yara sa dalanon nga kung sa diin ginakinanglan man sa tagsa sini ka mga commuter ang ilan sini nga serbisyo. Kung wala sa mga salakyan kung ang kilala ko pa stopid man mundo man, hindi man na maghulag aton sini nga ekonomiya kay way sa may mga transaksyon mo. Sa aton sini karon nga mga kauturan isa ini sa makabig naton maayo man nga sinyales sa sining mga latest development man karon sa gyapon may kantanan sa krisis sa langis tuga sa kinagamo dito sa Middle East. Naibaluan man sini naton nga mayara sa 2 weeks truce. Ang Estados Unidos kag ang Iran isa sining duha ka semana ginalauman sini naton ni Manwa nga bisan na paano may ara sa alibyo sa kabugaton sa ginapas-an sa tagsa-tagsa sini saton. Sa aton sini nga mga kasimanwa kag kabay pa nga hindi lamang kay tungod nga may ara na sang ayuda, hindi iya kay tungod Manwa nga may ara na sang magamay sini nga rollback.
Magapundo na, magauntat na nga aton sining mga opisyalis sa gobyerno. Hindi ninyo paguntate, hindi ninyo paglikawin, ninyo pagpalagyuin, ninyo pagpanaguwi ang inyo sining mga responsibilidad nga maghatag sa kayuhan sa nagkalain man sining sektor sa aton siniyang pungsod nga sa karon kinahanglanon kag nangin kabahin or mga nesisidad sa paghulagman sa aton sining ekonomiya. 1,500 pesos nga worth sa petroleum products ining fuel subsidy coupon nga ginahatag sa city government. May ara pagid as per information nga ti 5,000 pesos, no? I-confirm naton ini in a while, no? May ara sa 5,000 pesos nagika naman kuno sa Department of Social Welfare and Development nga ginpanagtag sa aton sini makuturan nga mga driver. Anyway, kung dumidyo lang si Sir Boyet, tawagin sa problema, blan mo mayara sila sa ginapatigayon man sinikaron iyang assembly mo. Diba, kung medyo masako-sako pa. Anyway, balik-balikan na karon ang linya sa chairman sa Western Visayas Transport Cooperative. Agod sa pagkuha man sa ila siniyang nga pahayag na tuhoy karon sa sining pagtupa na sa ayuda sa gobyerno para iya sa mga drivers kay ti nagligad sini iyang pagsugod sang subong nga semana nagpabutyag ang pila ka mga transport cooperative nga magabuhin sila sa numero sa mga unit nga nagabiyahe bangod man nga ti nagapanghalawhaw naman sila kag halos hindi na iya makatikang sa kabugat sa ila sining palasanon sa pag-asod-asod nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. 16 minutos na nakaligan sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri karon sa aton sining pagpangalagar. Pagbalik ta tingwaan ta makapakigangot sa linya ni Mr. Boyd Parcon. Lakip na sina diri mga kasimanwa latest update sa sining pagpasaka na sa complaint batok sa 19 anyos nga suspect sa patay sa sining isa iya ka individual. Sa aton sining mga kabombo na sa puwan na sang kabuhi may pilas tugas sang kabuno sang buka or ginapatihan buka nga botilya kag linampusan pa sa matigas sining bagay nga ginapatihan na bato bangod man nga may mga na-recover dito ang aton sining kapulisan sang dako sining bato nga may mga blood stains. Inatumod na ining mga suspitsado. Lakip na sila diri karon mga kauturan ining mando man from the regional director sa police regional office 6 ining strikto nga pagpatuman, no? Crackdown sa sining mga naga-ilinom sa gilid sa dalan, mga naga-uba nga mga kalalakinhan nga yara naga-lamburdahi sa tagsa sining mga barangay. Kag ining hasta lang napulo hasta lang iya sa last 10 sa gabi ang mga bidyukihan guro. Puwerte. Balikan tayo ni sa aton sinimanay nga pagpangalagan sa gyapon sa palatuntunan na bombohan ay sa unto pagganapos ginamang sa pila ka importante nga mga panumdumon. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampang sang banwa, ipabombo! Ipabombo!
Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibuta The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo! Iyari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon out. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 5 to 11, 2026. Ang Val Trouble Band is once again at your service sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa April 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa April 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing
sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Naglibog naman ang ulo ko sining siplat ko sining balita o nga ang Hezbollah nagpalupad sa ila siniyang racket sa Northern Israel. Labing unang atake ini batok sa pungsod. Humalin iya ang United States naglabot sa 2-week ceasefire agreement with Iran. Isunod sa Hezbollah, no? Ang atake sabat kuno ini sa ila sini nga ginakabig pagbayular sa ceasefire sa Israel matapos nga ang Israel naglunsyar man sang pinakadako sini iyang atake sa Lebanon, no? Sang kagapon sini adlaw Abril 8 ang Israel strike nagpatay sang masobra 250 iya ka mga tawo. Ang strike karon nag-aalsa sinisang mga palamangkutanon na tuhoy sa regional truce efforts kay si Iranian na President Masoud Pezeshkian, no? Nagpayag nga ang ceasefire sa Lebanon essential condition sa agreement niya kaupod sa Estados Unidos. Ini magnubo sa 5 kasud-asud sini nga pagpangatake pagpalupad sa nga racket sa kapital sang Beirut. Nga kung sa din, ti aso lang makita nimo sa kawaan sa Israel. Now, naglunsyar man ini sa nga pinakadako sini nga coordinated strike. Umpisa pa man sang nagasugod ang kinagamo sa tong Pebrero. Mas sobra isa kagatos ka mga Hezbollah command centers kag military sites ang gin-target dito sa may Beirut. Ang Bekaa Valley sa southern Lebanon, no? Within 10 minutes mga biyan, amutong isa sa mga nalaboto. Total of 254 people ang nagkalamatay kag masobra 1,100 ang pilason sa Lebanon. Sa aton sining mga kabombo suno pa sa civil defense sa Lebanon sa aton sining makasimanwa. Ang pinakataas ko no, ang pinakataas diri nga numero sa Beirut 91 ang nagkalamatay. Ang Health Ministry nag-report nga may ara sa 182 ka mga nagkalamatay across the country,
pero ining figure hindi pa kuno pinal. Ang Hezbollah nagpahayag nga nagpalupad sila sa rocket sa small kibbutz of Manara, kag ginpahayag nga ang Israel nagviolar sa ceasefire. No? Ini ang nangin pinakamamatay nga adlaw sa kinagamo nga nagluntad sa Marso 2 sa Hezbollah. Nagpalupad sa ila siniyang rocket, nagpaningan sa strike sa Israel, no? In support of Tehran matapos ng US-Israel attack sa Iran 2 days earlier. Ang Israel nagalunsar naman sa air and ground campaign. Ini ang nangin na sabat sini nila sa aton sini mga kabumbo, no? Ang civil defense workers nag-guide karon sa mga senior citizen agud nga ma-evacuate sa isa iya ka building sa western Beirut. Ang katunga sang building ang wasak bangod sa pagpakatake sa Israel. No? Nga kung saan ang mga tagbalay dito, no? Na-trap sila banwa sa aton sini nga mga kulturan. May mga nasiplatan man nga nagka-motorsiklo nga naga-pick up sa mga pilason kag gina-transport ini mga biyan sa aton sini mga kasimanwa sa ila sini medical facilities. Isa sa mga medical facilities nila ditong pinakadako gid sa Beirut, nagpanawagan na gani isang nagpanawagan sang donasyon sang nagkalain-lain sini nga blood type. Bangod man niya nga mga pilason to kinanglan sini operahan, kag sa operasyon may kinanglan sini sang tugungan sang dugo karon, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, base blakon na ang umpok naman ni sa pungsod Pilipinas imbes nga may luman tayang sa masunod sining semana, kay Wibis pa lang kita subong. Ang announcement is Monday and the implementation sa Tuesday. Kung may ara gin man sa rollback, diba si mapurnada pablay diyaw. Kagaway pa ya sa rollback kita nga lauman kag mautod man ang 2-week truce nga gin nakasugtan sa Iran kag Estados Unidos kaupod ang Israel. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Nagakalangkag kita iya sa palabuton sini nga posible paghagan-hagan na sang kainiton sang sitwasyon. Here comes naman iya sa mga pagbinasranay sang palupadanay ka raket to. Sus Maria kagusip po. Tiyang pamangkot sa no pa ni mauntat man. Para nga bisan pa paano mauntat naman di ang tawag siya ang paganto sa mga Pinoy. 32 minutos na kalikan sa takna sining alauna. Yari karon sa aton sining linya ang presidente or chairperson sa Western Visayas Transport Cooperative, si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Sir Boyet, si Bumbot Sam Inila, ikaw sa Bumbuanay sa Udto. Good afternoon, sir. Bumbot Sam, mayong hapon. Alright, Sir Boyet, luyang lang naton i-confirm kung bala may mga miyembro from the WVTC nga nakabato na sang 1,500 nga fuel subsidy from the city government, and luyang ko man i-confirm kung bala may ara man sa mga nakabaton siniya sang 5,000 pesos nga cash nagika naman niya sa Department of Social Welfare and Development bilang ayuda man sa aton sini nga national government, Sir Boyet. Bumbot Sam, sakto na kay subog nagdungan gid sa amon nga assembly yung nagpagtataganay sa city government sa aton nga mga membro. No? May mga membro kita dito nga nagtawag sa aton nga nakakuha sa 1,500 nga coupons dito sa may Kintinsalas, kag ang sa iban sinidi sa may DSWD may ara ba na Bumbot Sam nga nakakuha nga mga drivers naton. Pero kalabanan ini tanan or pipila lang man, Sir Boyet, ang nakabaton sa ayuda? Bumbot Sam, kaina ang nakabaton dito do gamay pa man lang tay kay
gina batch by batch nila ang pagtagdaganay kay hindi na pwede mong butsamp sa pila ka libo nga mga driver sa jeepney kag sa mga tricycle nga hindi nila pwede idulungan bali kada kooperatiba kakaina sa aton nga sekretary kaina do may pila na to ka mga drivers naton nga first batch nga gintagaan sa aton nga city government. So, now 1,500 plus 5,000 is 6,500 tanan ang 1.5 abi worth of any petroleum products nagikan sa city government. Anong epekto sini sa transport cooperative karon particularmente sa mga driver Mr. Parcon, sir? Mumbot sam kaina sa mga drivers na to nga nakabato no. Agapasalamat sila nga bisan paano bisan 1,500 na bato nila at least naka sapin-sapi no. Nakabulig-bulig sila for one day no. Kay isang 1,500 muna, isa lang nakadlaw nga tugong mo no. Hindi gani mga trespasser na mumbot sam nagapasalamat sila kay bisan paano may suporta nga atong gobyerno. Aha. Pagkatapos ining ayuda Sir Boyet, may ara bala kamo sang pagdugang sang mga units nyo kay last time to ang information namon halin sa WVTC kay sa iban sining mga transport cooperative sa isa ka or sa kada ruta 5 na lang ka unit ang inyo sining pabiyayon may pagbag-o balayhan. Bubutsam sa part naton sa aton nga co-op no sa part sa nga WBTC wala pa bumbutsam nakatawag sini nakaabot ang aton nga fuel subsidy halin sa national sa DOTR no pero nila amuning ila nga DSWD kag sa diri sa may syudad naton na bumbutsam po sa part naton sa WBTC alin pa kapon nga pa-check naton wag gyapon nagsulod ang iya sang DOTR nga ginhatag sa aton nga mga kooperatiba bumbutsam. Ang sa DOTR Sir Boyet mga pilana? Correct. Ang sa DOTR bumbutsam sa aton sa mga GCash ang drivers naton is 5,000, ang aton nga sa co-op naton is 10,000 no. Di wala pa ina nakaabot bumbutsam base subong a week maka-abtan niya ina kag amo na guro nga makabulig-bulig pa man sa aton ina no. Kay ini bumbutsam ining fuel subsidy ang ginatag sa aton nga gobyerno ini tanan na bumbutsam sa banid solusyon ng ini anay no. Paiti aton sini dire ginayo lain gyang ayo naton bumbutsam kapasakahan gid ang Pilipinas. Aha. I-clarify ko lang Sir Boyet, on top ini isang 5,000 sa DSWD, may ara pagid sa DOTR nga 5,000 sa mga driver plus 10,000 para iya sa mga operators or sa kooperatiba? Correct mga bumbutsam. All right. Kon mabato nyo na ni may tsansa nga madugang-dugangan ang mga ruta o ang mga unit kinagabiyahe sa ruta Sir Boyet? Bumbutsam sigurado gid nga ma-additional kita no. Kaya aton sinidiri nga may pangkapital na kita, tugong sa aton nga mga units, kaya ini units na aton na mabutsam, tama ini kakog, no? Nga konsumon sila is 40 liters a day, no? Muna nga ining sa fuel subsidy, 10,000, paliduha lang kadlaw ni bumbutsam ang amon nga mapta, no? Pero bumbutsam, sa subong, after sa amon nga General Assembly diri, siguro by next week guro ng taon naton kay madugang-dugang kita sa unit kay sa atong nga board of directors kahapon na meeting kita nga dugangan naton instead gali maka unit dito sa may Tagbak terminal naton imo naton nga 10 unit sa Bumbutsam kay kadamo gid sa mga pasahero sa dalanon nga nagapila no kog sagyan naton no kag sa aton mohon terminal madugang man kita diha dito sa Bumbutsam kag sa aton nga mga ruta nga may mga terminal sa Bumbutsam. Aha. Ining inyo ba lang pag sinapol, Sir Boyet, scheduled ini or bangod nga ti kinanglan istoryahan ang sitwasyon, ang plastada sa driver, sa kooperatiba, that is why ngagin patawag ining assembly, sir? Bumbutsam ini nga scheduled ini amon nga yearly nga General Assembly no, meeting, kag dire kami tawag naton, nag-meeting kami tanan, anong mga developments ang co-op, kung paanong co-op naton, nag-report kita, nag-report atong nga treasurer, nag-report ang aton auditor, nag-report aton nga accounting, kag tanan kami di Bumbutsam nga board of directors nag-report kita kung anong status sa atong nga co-op no. Kag ini diri subong nga Bumbutsam plus chair
mayara kami pag assembly namon, nakahatag kami sang dividendo dito kami, may surplus kami ng mga 6 million, no. Pero sa subong, hawat-hawat din bubutsam siguro ang mabaton subong sa amon ng mga operators, mga balibro 1,500, 1,600 na, no. Iti ini amon ni sobra sang amon nga ginansya sa singing tuig ba bumbutsam. Kalayo sang numero, Sir Boyet, no? Halin Ah, sa kalayo. anom ka milyon, nag 1,515 na lang kada isa. Amo na sakto na bumbutsam, no, kay amo gani iba naton nga mga operator dire gin plastar manamon sa iya sa ila nga amo ning nagakatabo sa coop naton kag diri sa WBTC bumbutsam gina-recorded gid ini kag initanan gina-report kinamon sa aton nga mga operators, no, na para man mabalaan nila ang status pagpadalagan naton sa aton organisasyon kung ano ang problema bumbutsam na ginpabalo naton sila ti subong deficit kami. Yan negative kami, kada adlaw, kapanabon kami bumbutsam sa driver namon, iti ang kita namon, hindi kami kalabot 6,000. Ang aton nga diesel subong, kalabot bumbutsam sa 6,000 or 5,600. Aton diesel sang una, nga normal pa bumbutsam, ang amon nga diesel namon everyday, naga 2,700 lang. O sa subong, nag-times to bumbutsam muna sa subong, na nakapasalamat ako sa aton mga operator, sa Antique, sa Kalibo, sa Gimaras, sa Miagaw, sa Wakinaton, kag diri sa Dingle, kag sa Dumangas naton, kag diri sa City Proper Bumbutsam, nga naintindihan nila, kag wala sila sing reklamo, tungod man, nga tanan-tanan, gina-report namon sa ila, bisan 5 sentimos Bumbutsam, gina-report namon ina sila, para mabalaan nila, ang status sa ato kuob, para mabalaan nila, nga bilang sa aton nga pangmuno sa sining kooperatiba Bumbutsam, nakita man nila nga kung may ara ginansya, ginabalik man namon sila bumbutsam. Tiyan mo niyang mayo karon, Sir Boyet, but sa piyak sini may pila ka mga traditional jeepney and nahibaluan man naton nga may pila pa kamong miyembro nga nagabiyahe sa ila is traditional jeepney, may pipila dito gapon. Hindi ko lang gid matumod kung bala miyembro nyo ato or mga ining single operator bala, may iban to nga naghambang hindi na lang sila kuno na magbiyahe bangod ka mahal sa gatong. Sa inyo bala mga miyembro nyo may nagpalapit na bala sa inyo or particularly sa imo kang lisensya nga ti chairman do untat kami anay biyahe kay do ka puraot do hindi kay kasarang Mr. Boyet Parkon, sir? Bumbutsam ina nga mga report sa aton last week na, no, ang nag-report sa aton ng mga operators naton nga ngayo sing pasensya sa aton pasaylo sa mga tradisyonal kay nga ang tugong sang driver nila sobra 2,000. Ang ilang nga rental, ang ilang nga arkila bumbutsam wala nagatag ang driver naton sa ila, no, kundi nabiyahe lang nga biyahe sang driver, si driver yan natural wala ginansyaon, may dala nga 50 pesos sa balay nila, 100 pesos sa pinakataas, kag ginayo sa nga driver nga utangon na nay nga arkila bumbutsam. Ang kalabanan sa aton subong nga mga operator, no, nagambal sa akon is mga 20% ni bumbutsam nga nagkadto sa aton sa out of 1,700 naton nga mga drivers, mga 20% kad ang nag-ayo sa aton nga mauntat sila biyahe anay kay kun biyahe nila wala income, ang maintenance sila kundi mauntat sa biyahe bumbutsam. Amo nang pinakasakit subong sa part naton. Pero diba sinang change mind naman sila, Sir Boyet, kay may mga ayuda na nga ilinabot kag ginalauman nga maabot? Bumbutsam ang ginaulat nila dayang magsaka ang plite, no? Kaya nga ang ayuda nila kuno agi lang na isa lang kadlaw na, no? Ang ilang ayuda, for example, mag 5,000, ang ilang ayuda tugungan nila sang 2,000 plus. Isa lang ka tugong bumbutsam pagkaagaway naman na tinga rason sa mga driver subong kwartaho namon na chairman ang amon nga fuel subsidy. Aha. May ara bala sang tawag sila ngani, may mga pagpabutyag na nga mabalik na sila sa biyahe or ining 20% mauntat kiyanay until such time nga makarecover pinagi abi sa pagpataas ang plitihan, sir? Bumbutsam mo ina ang iban dire sa mga operator naton sa traditional nga pasalamat sila kami ara sila ng fuel subsidy nga biyahe siya anay kung gabi lang, pero ang nagambal sina bumbutsam si operator, ang driver yung bumbutsam, no, hindi na magbiyahe kay may 5 mil na sila ya, kwartaon nila anay, gusto nila anay sa pilakad daw nila nga hindi magbiyahe bumbutsam. Kung magbalik sa normal
Magtaas ang pliti bumbutsam, mabalik naman sila sa pagbiyahe, no? Pero sa subong, kay ining aton nga fuel subsidy bumbutsam, agi lang ini, no? Hindi sila magbalik anay biyahe, no? Ang iban na ang operator na nang mabiyahe bumbutsam, hindi anay arkilan siya driver. Kaya kung ipol lang ka bumbutsam, ining kuha niya nga fuel subsidy, no? Siyupon nagyapon isang driver, balunon sila nga pagpuli bumbutsam, kaya wala gaya income ang aton nga mga drivers. All right. Lastly, excuse me. Lastly, Sir Boyet, na-mentionar nimo ang pagpataas ng plitihan. Kumusta nagali ang inyo siniyang inistoryanay with the Department of Transportation or the LTFRB regarding sa pagpataas sa plitihan na, sir? Bumbutsam, wag kita balita, no? Amo gani nga sa tubang sa nga LTFRB aton nga opisina, pero wala kita sa nga impormasyon nga nakuha halin sa nasyonal, no? Kay ti aton si diri nga ginulat-ulat nga ibin gani aton nga mga fuel subsidy nga ginulat naton para kabulig sa co-op, wag kita impormasyon kay natudlo nila kita bumbutsam dito sa nasyonal, no? Amo na sa aton naga-direct lang kami letter dito sa Malacañang, sa Congress, sa DOTR, nga pamatian man mubutsam ining amon diri nga problema subong hindi lang diri sa Iloilo City kundi bilog nga Western Visayas mubutsam kay hindi ini makaang solusyon sa ining fuel subsidy sa amon subong nga problema sa amon nga pabiyahe mubutsam, no? Subong gani mubutsam negative kami kada adlaw, no? Amon ang barko sa nagligad nga everyday nagapamerdihan kami sang sobra 100,000 a day. No, amo gani na nga bisan nga maperperde kami subong at least gamay-gamay lang. Ang importante bumutsam nga makaserbisyo kita sa aton nga mga pumuluyo, no. Muna ulat-ulat mo nang approval sa nga plitihan kay bisan nga 5 ka pisos tani ina bumutsam pero makadugwang-dugwang tani sa amon nga kita sa amon nga pagbiyahe bumutsam. All right. Sir Boyet, thank you so much sa imo sining tiyempo kag mga impormasyon man gin pakigbahin diri sa Bombo Radio. Salamat bumbutsam kag salamat sa Bombo Radio. Mayong hapon. Dere wavit si Mr. Raimundo Boyd Parconan, chairman sa Western Visayas Transport Cooperative. Ni bisan mayara sang ayuda ang development is that nga bisan band-aid solusyon lamang ini sa pagpatigayon man sang assembly gin nakasugtan pinagi sa inyo sa board of directors sang WVTC nga dugangan ang unit sa tagsa sini ka mga ruta sakop sa WVTC kay nakita nila nga ti madamo gid sa nga pasayro ang nagaka-stranded sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang mga miyembro sini nila nga yara iya nga nagabiyahe sa gyapon sa traditional jeepney, ang mga driver bangod sa kapinot sa sitwasyon, bangod man iya sa kagamay sa nga take home sini or ginansya nila, husto lang ibayad sa rinta, kulang pa, husto lang iya nga ipanabon sa tughong. Nagdesisyon na lang nga mauntat sa nga biyahe 20% gikuno. Yang mabiyahe sina dire mga operator na lang mismo. Pero sa gabi lang, sa aton sini nga mga kasimanwa para hindi lang iya mautod sini ang serbisyo publiko bla. Or ang ginambal sini naton nga may masakyan ang aton sini nga mga kuturan nga mga commuter. Sa istorya naman siro sa topiko nga pagpasaka sa nga plitihan ti way sa gyapon sang development sina dire kay ginatudlo kuno sila didto gyapon sa mayabahin sa nga national level. Sa aton sini nga mga kabumbo ti ano iya ang ginaobra karon sang chairman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga si Chairman Vigor Mendoza. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo kay ti amo na ning panawagan sa mga driver, amo na ning sitwasyon sa mga driver. May nagambal ganito yang ati kung amo man lang ning plastada, patyan na lang kami sa dalan. Patyan nyo na lang kami sa dalan. Sa aton sini nga mga kabumbo bangon man sa kapinot sa sitwasyon subong sang biyayay. Ti ang pamangkot sina dire diin kag ano na ang mga nahimo kag may nagahulag or ginahulag man bala sa nga LTFRB, no? Pinagi sa kay Vigor Mendoza nga ni ang LTFRB chairman
sa sining tsimpo sang fuel crisis. Sa aton sining mga kabumbo, anong iya sining ginahimo? Bisan niya ti sang damlag lang ini siya nagpungko kay do sang ini damlag tugay naman ni sigili nagapungko dira no sa aton sining mga kabumbo. Anong karon ang plastada sila Drio? Anong nahimo ni Mendoza sini Banwa? No? May ara sa sang significant nga hulag or lihok nga maka uro alibyo sa paganto sa mga driver. Di kon wala, di na kita mag-wonder ako ni ganin experience man di sang mga taga Region 6 sa regional director man sang LTFRB. Ang nabala nila mga limos. May sulusubra ka mo da nga bayad sa driver ng pagkuha-kambyo. Puerte ng ability. 49 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Standby sa kay Bombo Krill Milyasa. Latest sa sining sa puti patay. Now, kag ginapatian na may mga pagpangbuno pa sang buka sining basiyo kag paglampos sang dako sining bato sandigman sa mga recoveries sa crime scene sang aton siniyag kapulisan nga nagusisa sa pagkasapo sang bangkay. Now, sa aton sini makasimanwa may tatlo nga mga ginpang or may isa nga nadakpan. Duwa sina diri Manwa ang mga minor de edad nga at large. Sa aton sini makasimanwa ining murder complaint panumbungon nga murder amo niyang natala na i-file batok sa 19 anyos nga suspitsado. Kag saya sini mga kopdanan check ta bala latest diri sa kay Bombo Krill Milyasa kaupod na or lakip na diri ang istrikto kagugot nga pagpatuman sang direktiba sa DILG ipatuman man diri no sa mando sang aton sini nga regional director. Check ta with the Bombo Krill Milyasa sa mga balita sa natipon diri karon sa aton man sini nga pagpangalangan Bombo Krill sa report. Please go ahead. Posibleng nga kaso nga murder ang ipasaka diri sa 19 years old nga suspect no nga nagsaputi kag buno patay sa lalaki nga nasapuan sa babaw sang pabilyon sa Leganes Plaza kahapon adlaw Abril 8. Ginhinago ang ining prime suspect kay alias Mark kung sa diin nadakpan ini sa aton nga mga kapulisan alas 12:30 kainasan kaagahon sa subong adlaw lamang no Abril 9 sa poblasyon sa amuman nga Banwa. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Police Corporal Joffel Amihan, ang investigador sa Leganes Municipal Police Station, iya diri ginpahayag nga ti makaatubang sa inquest proceeding sa kaso nga murder ining si alias Mark bangod nga siya ang ginatudlo no nga nanguna diri sa pagpangamot sa nasambit nga krimen nga gintunaan gid sa kamatayon sang biktima. Suno kay Police Corporal Amihan, sa bahin sang kaso naman diri nga pag-atubangon sang duha ka 14 years old nga mga suspect, hindi pa ini sa subong mahibaluan kung ano nga pinalidad diri ang posibleng ipasaka sa ila sa rason nga Department of Social Welfare and Development o kung DSWD ang makakapot sini nga kaso sang duha ka minor de edad bangod nga lunsay no nga mga minor de edad pa ini sila Bombotsang kay pahayag pa diri sang aton nga mga kapulisan nga at large sa gihapon ang hining nga duha kagati ginapangayo man diri sang aton nga kapulisan ang kooperasyon sa mga ginikanan sa nga duha ka 14 years old. Madumduman nga base sa investigasyon sa mga kapulisan kag sa bulig man sang duha ka witness nga upod sa nga ining tatlo ka suspect sa natabo ang krimen nga pagpang-tripping lang kuntani ang nanging rason sa nga ining insidente nga tigin na natam-an gid no kaga diri na tuga ang kamatayon na sang biktima nahibaluan man nga may ara sang patal nga pila sa liog sa nga biktima nga tuga man diri sang pagpangbuno gamit ang buka nga botilya kadto may ara pa sang madamo diri nga mga pilas kagaiban pagidiri nga mga lagog man sa kalawasan sang biktima daraman diri sa pagpangsaputi gamit man diri ang isa kadako nga bato kagabasin man no sa pakipag-angot man sa kapulisan
di wala pa sa gihapon na may naga-claim nga himata diri no sa bangkay sang biktima nga tiging kilala kay Jomel Alejandro, 29 years old, and na siya kag residente sa Talibo, Aklan, kag base man sa aton nga kapulisan sa pag-imbestigar kag pakipag-angot man diri sa naging amo sang ining biktima sa iya man diri nga ginobrahan antes matabo ang insidente. Wala na sang ginikanan ang ining biktima, rason nga nagpadulong kag nangita ini sang trabaho diri sa syudad sang Iloilo, but then no, to the point nga natabo ining insidente kag naging tunaan gid sa iya nga kamatayon. So yari ko batiblan naton ang naging pahayag ni Police Corporal Jopel Amihan, ang investigador sang Leganes Municipal Police Station. As a minor na hindi ako na maka-direct nga makahambal sa ilang kaso kay may DSWD kita, depende na sila. Pero ang aton nga legal age makatubang isa for inquest proceeding sa kaso nga murder. So sir, ang duha ka din nga suspect is at large sa gihapon in this letter? Yes ma'am, at large man sa gihapon kag sa subong ongoing ang aton nga hot pursuit operation kag intel monitoring about sa location sang mga suspect kag for possible arrest na ma'am. Possible turnover in sa DSWD kay minor sila. Si Police Corporal Jopel Amihan, ang investigador sa Leganes Municipal Police Station, Bomochang. So muna do medyo mabudlay-budlay ining kaso kay involved diri ang mga minor de edad no. As you mentioned, 14 years old pa lang ang mga ini kasi ang upod Manila diri nga legal ara lang sa edad nga 19 years old. So mostly mga kabataan gid ang ining naging rason sang kamatayon sa isa ka 29 years old nga biktima. Kadi sa aton man nga impormasyon nga nakuha Bombo Champ no, dumi ara nga ginapahayag diri nga involved or membro sang isa ka gang ang ining mga kabataan no nga naging kabahin ng suspect there ang ginapahayag ng mga suspect sa ining krimen, but gina-validate pa ini subong sa aton nga mga kapulisan kung membro gid man ini sila sang isa ka gang Bobo Jack. All right. So sa dugang padiriman no nga balita para man diri sa aton nga police report man naging pahayag diri ni Police Brigadier General Josefino Ligan nga ti mangina ma-stricto kag hugot nga ipag-implementar diri sa nga Police Regional Office so kon PRO6 ang mga direktiba nga ginpagwa ni Department of Interior and Local Government o kon DILG Secretary Juanito Victor John Vic Rumulya nga nahanod sa mga lokal nga ordinansa. Ang ining mga lokal nga ordinansa amo ang pagdumili sang pag-inom sang makahulubog nga imnon sa kilid sang kalsada, pagwa kag pagtambay sa mga pampubliko nga lugar nga wala sang pag-ibabaw nga panapton, amo man ang pag-regulate sa pag-videoke nga lampas alas 10 sa gabi kag amo ang pagpatuman sang curfew diri sa mga minor de edad halin alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Suno kay PRO6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan, mas maning strikto ang mga kapulisan sa pagbantay kag pagmonitor sa publiko kag hindi gid no magduha-duha diri nga pagpangdakpon kagahatagan sa nagkataigo nga penalidad ang magabayulan sa mga lahi. Pahayag diri ni Police Brigadier General Ligan magahatag anay sa nga pauna nga warning sa mga maaktuhan nga nagalapas sa ordinansa pareho sang ordinansa nga pagwa kag pagtambay sa pampubliko nga lugar nga wala sang pag-ibabaw nga panapton kating given man to no subong nga do nagatagisi gid ang init no base sa iban diri sa aton nga mga kauturan nga mga nagatrabaho abi sa mga kilid sang dalan at mga construction worker base ka na ginubalang diri nila ilabayo bangod man sa kainiton, so dapat tatagan ng initon anay sang pagsaway o warning apang sa mga maapekto or maaktuhan diri nga nagainom-inom gid no sa higad sang dalan, hindi na ini paghahatagan sang warning sa aton diri nga mga kapulisan kag automatic nga dakop diri sa ila kag payag diri ni Police Brigadier General Ligan nga nagahinyo gid ang kapulisan naton diri sa kooperasyon sang publiko nga magsunod gid sa ginapatuman nga ordinansa agod nga malikawan nga ma-record or maka-record diri sila sang mga negatibo man sa mga police station amo man ang penalidad nga posible pag-atubangon sa magalapas sa mga lahi. So yari pagkatibig naton ang naging pahayag ni Police Brigadier General Josefino Ligan ang Regional Director ng PRO6.
We've been implementing all the city ordinance, municipal ordinance na pinapapalabas ng ating mga LGUs. And we are very strict on that. Daily may monitoring tayo sa accomplishment on ordinances. Now, the more na merong pronouncement yung ating SILG. So, yung ating mga bike patrollers na makakatulong yan sa pagsita, lalo na yung mga nagiinom sa kalye, yung mga nakaubad. So, nakakatulong yan lalo na dito sa yung time ng pagpapatrol ng bike natin is 4 to 6. So, kakatulong yan. And, indeed, i-strengthen natin, papalakasin natin yung mga ganyan. Kasi city ordinance na yun, batas na yun. So, we have to na yung i-reprimand muna, first time, first offender, ikot ng police, nakikita sila, pagsasabihan muna. Now, 2 ikot, 3 ikot, ang disima ginagawa, niloloko na tayo. Aris ko yun. So therefore, kasi ano naman, baka nga lang katatapos ng magpala, mag-construction at nainitan at nagubad, tapos huliin ng police, baka hindi naman. Kaya, meron din tayo may warning tayo, guys. Lalo na sa mga first week. Pero yung nag-iinom sa kalye, tapos nakahubad, wala nang warning yun, huli na yun. Diba? Eh, maliwanag na eh. Ba't ka mag-iinom sa kalye? Inuman ba ang kalye? Yes, it has been announced already. Even before the announcement, PRO 6 has been relentlessly implementing our city ordinance and municipal ordinances. So, please, our community, our citizens, please abide with us with our ordinances para makaiwas kayo sa pagmulta. Although multa lang yan, but then again, meron pa rin kayo magiging record. So, iwasan nyo na. I-prevent nyo na. Kung na kayo, ubad-ubad, buti kung malalaki ang katawan mo, ubad-ubad kayo dyan sa kalye. At saka tangin din. Talaga mag-ubad-ubad. Pag-iinom sa kalye, tangit na tangit mag-iinom sa kalye. Mag-iinom tayo sa loob ng bahay nyo, sa loob ng compound nyo, o kayo dun sa kalye. PRO 6 Director Police Brigadier General sa Tinuligan na Bombo Trump, no? So, nag-start naman, no, ang inyong direktiba. So, mag-uumpisa man inyo sila sa pagbantay at pag-monitor sa mga publiko na tondering nga magabayular sa inyong mga nasambit na ordinansa Bombo Trump. Alright, ako nag-agree ako ni sa gainom skilled dalan, hindi man na iya pwede kag hindi mayos panulukan or pananawan. Isa man ina sa mga magatugas ang posible hindi paginsindihan ay mga tinulo kayo kung magatuga man sang ginagamo. Pero ining pag-ubab lang, ara ka sa sulod sa balay kung sagwa. Kay kung proseso mo nga umuning ang simpo, kalabanan sa mga lalaking daan, grabing init. Ara sa ila sa sulod balay, magwa na kag maubas ang bayo, ti warningan man lang kuno no? Ambal ni General Ligan, pero ti existing ordinance naman ini kag ginapatuman man ini sa syudad sang Iloilo, pero ti mas mayo na nga ang aton sini kapulisan kay nagmando ang DLG Secretary ipatuman nila ni sang istrikto, no? Kay amo ning gustong kayuhan man mo para sa mga pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Nga ti mando sa nga DLG Secretary Bombo Crel? Exactly, no, Bombo Cham, kay ti ang ining sabahin sang mga nag-inom-inom sa higat sandalan, so umumanibla kung baga ang way nga para mas buhinan ang aton diri nga mga kaso sang krimen, kag ti malikawan bala nga makatuga pa sang mga insidente. Rason diri kes ang iban nga daan, no, may mga ara na kita sa previous na cases nga bangod sa inom-inom sa higat sandalan, iban ka diri nagakatunaan gid sang ilaman nga kamatayon, so amo na ang rason nga para malikawan ang amo ini nga mga insidente magapatuman, no, sa ining mga ordinansa ang aton nga mga kapulisan kag para mabantayan kag monitor ang kalinong man, no, diri sa aton sa syudad sa Iloilo kag sa bug-os man nga Western Visayas, Mamucha. All right. Pero sa mga tipon nga balita, ini si Bombo Creel Panisalis Milieza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information, basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Creel Milieza sa imo sini iyang follow-up report.
Dugang pagin sining mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa iban Sinmanu's and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isipopot siya mablank over kabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load nagapataas ang fuel consumption tuptob 0.5% para sa mga salakyan, samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Buksan ang mga bintana, puwertahan kag kortina sa aga tubtubabon agud makasulod ang natural nga kasanag kag preska nga hangin sa sulod sang balay. Kung masanag ang sulod sang balay, hindi na kinahanglan nga maggamit sang suga sa adlaw kag mabuhinan man ang paggamit sa electric fan o kon aircon. Dako nga bulig man ang maayong air circulation sa pagpabugnaw sa balay, ilabi na sa mainit nga klima subong sa Pilipinas. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung naga masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban.
Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bisan naka-off, nagakonsumo gihapon sang kuryente ang printer kag iban pa nga mga gadgets. Ini ang ginatawag nga phantom power. Mas makinot kung i-unplug ang mga ini o kon ibutang sa switchable power strip bag-o magbiya sa opisina. Makabulig ini para hindi mauyang ang kuryente kag mabuhinan ang bulanan nga bill. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sa mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng daan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu. Sa sini nga paagi, mangin dire-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho kag sigurado nga wala sang mauyang nga gas. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first kabom. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Box Paradyo Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Thursday, araw ng kagitingan, 84th year. Kamusta? Sino mga magigiting na nag-upod sa aton sa sininga hapon, ang mga modern day heroes naton? Welcome dito sa kahapon lamang program, and today mag-enjoy kita another batch of beautiful stories nga gina-share diri sa aton nga programa ang KLP. Kagamo man dira invited man kamo, ha? Never ever saying ati ay wala ko chance nga makapadala sang kasaysayan. No, just find time because each of us may istorya gid nga inagyan sa aton nga kabuhi. So find time and then you write your stories and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man nga sulaton and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So let's enjoy again ang ining nga hapon sa atong nga pagpamati sa makasaysayan nga ginpalabot diri. Welcome everyone. This is Tita Regine, kag-aring aton nga ambahanan para sa inyo from Vanessa Gonzalez, umiibig sayo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
pag-ibig sa iyo, Vanessa Gonzalez. Good afternoon man and welcome to all those watching sa FB Live sang Bombo. Salamat gid sa inyo. Nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan ang ilang ginapahamtangan, but they are joining us today, so we are connected. Salamat gid. You can also share your stories. Kag basi ka mo ang magdaog, may 1,000 pesos ka mga premyo diri sa kahapon lamang program. And pag-interviewon ko kamo, of course. It is now 17 minutes after 2 o'clock. Wherever you are subong ha, especially diri sa Pilipinas, see to it. Bit ninyo ang inyong mga suludlan sang tubig. Kay puwerte ang init. So, mas better gyapon ang tubig. Safe kita sa tubig rather than mga juices or coffee or kung ano pa dira, especially sa soda. So, ari na kita mga kabombo sa ating first story sa sininga hapon. May tigulo. Silence. Nagikan kay NB. Dearest, Tita Regine. Hello, my friends. How do you feel, think, and act in silence? Have you ever enjoyed it in the midst of your solitary life when you're in a lofty and pensive mood? Malino nga kahaponanon sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines sa imo Tita Regine, sa mga maukod ni tagpalamati kag tagsulat sa mga istorya nga makapukaw sang kakaturog naton nga panghuna-huna kag makapabuhi sang maluya naton nga baratyagon. Sa inyo tanan, maayong hapon. Once, I observed my aunt sang pag-upod namon bakasyon sa Manila. Isa ka bulan nga relaxation, shopping, kaon-kaon, lagaw-lagaw, visiting relatives, and enjoying city life with friends while waiting sang iya anak nga lalaki nga si Toto from abroad. Ay ilam, Tita Regine. Nabaguhan siya. Hindi makatulog maayo. Instead, malipay, nagkasubutan na. Maluya. Kay waay nakapupo for 3 days. Tungod haros karne permi ang sudan. Sweet kag cold ang pang-dessert. Kag juice. May edad ron abi, si auntie, nga kabudlay na sa iya mag-adjust sa syudad. Ginapailin-ilinan siya ni Inday Vic, ang iya nga daughter-in-law, sa mga utanon, prutas, kag isda. Aga pa kami na, mga 4:30 a.m., nagkakadto sa nearest wet market, kag magbakal fresh fruits, green leafy vegetables, and fresh fish. Amo di ang amon nga daily routine. Kanami gid kay Inday Vic, kay mahinampanon, mainatipanon, kag mapinalanggaon. After 3 weeks, nagreklamo si auntie sa akon nga hindi siya makameditate kay tama kagahod. I told her to close her eyes and feel the presence of the Lord. Hindi magpadistorbo sang kagahod. Balaan mo sa syudad, duwaay nagatulog ang mga tawo sa ilang panginabuhi. 6 to 6 ang siga sang suga, halin sa pagtunod sang adlaw, hasta sa pagbutlak naman sini sa kaagahon. Iba sang sa probinsya nga malinong kagwaay kaayos ang disturbo. Hambal niya sa akon, and mapauli na lang bakit bala kita, maskin waay pa makaabot si Toto, kay kalain dya sang pamatsyag ko. Hindi takon makasaho kadyang lugar sanda. Maya adda nato sa probinsya, malinong, way duro nga distractions. Permi ko tana tuya, mabatyagan ang presensya ni Lord sa mabugnaw nga dupoy-dupoy sa presko nga hangin sa palibot. Makita ko siya sa malipayon nga mga kapispisan, nagahapon sa sanga sang kakahuyan. Masirang ko ang figure ni Lord nga nagadupa sa matahom nga panganod sa pagbutlak sang adlaw sa kaagahon
kag sa pagtunod sini sa kahaponanon. Hambal ni Auntie. Buwas malisensya ako kay Inday Vic nga sila nalang pamilya ang magbakasyon sa probinsya pag abot ni Toto. I can't stay here any longer. Nagasakit ang ulo ko kag nagaluya ang kalawasan ko. Ang sabat ko sa iya, depende sa imo, Auntie. Ahay, isa dulang daan kasi mana ang paghulat naton sa iya. Dumaano man daan si Toto, magitaay ka mo sa iya pag abot sa Manila. Ang hambal na duman, mahuya ako kay Inday Vic kung magmasakit ako dya. I don't want to become a burden. Luwas nga may kabataan patana ginaatipan sa ilang pag-eskwela. Gani, nag-decide kami mapauli. Kag daw nagpagsik siya. Kanami ron kayo humyuhom na. Homesick gid siya nga daw isa na katuig nga na-miss niya ang probinsya. Mga utod, when I came across a notable word of silence from A Weekend with Christ by Vitaliano Gorospe S.J., I really felt what silence meant to me. Kung ara ikaw sa state of being reserved, nagahipos ka lang. You keep quiet, hindi ba da? Most of us live in the past and in the future. Distractions to prayer come from the past or from the future. But how do you stay in the present? Ang isa ka method is the awareness of your breathing. You always breathe in the present, even when you're asleep. Ang isa pa gid is awareness of the sounds around you. Sa manubo nga panahon sang weekend, we don't have enough time for problem solving, be it familial, personal, social. Neither the time for planning your future nor the time to seek serious guidance and counseling. Kag matuod di Apisar, you have all the time to pray. We are accustomed to think and write about God, but have we experienced and felt His presence? After all, to experience God requires the help of grace, which is a great gift of God. Na-condition kita nga mag-istorya sa Diyos. It is high time we listen to God. Mamati naman kita sa iya. God speaks to us only if we are silent enough to listen. Gani, in silence, we help to relax our body, ang aton nga mind, kag ang aton nga heart. Ang kalinong sang aton panghuna-huna excludes prejudice, discrimination, pretense, hypocrisy, envy, greed. Our peace of heart excludes lack of mercy and forgiveness, anger, hatred, vindictiveness, violence, pride. So, para nga mas mag-deepen ang aton awareness and silence, we need to do everything slowly. Hinay lang. Hinay lang kung nagapamahaw ikaw and take time to smell the flowers. Then, you become aware of who you are, the face of God in others, and the beauty of God's creations all around you. Come by yourselves to an out-of-the-way place and rest a little. From Mark 6, verse 31. Ang ideal place for the weekend with Christ or do-it-yourself retreat sa balay nga malinong, marayo sa kagahod kag disturbo, sa maligwin nga isla o kung sa bukid man. It is good to stay away from persons and events of your own little world and discover a quiet world of life. We find the silence within, thereby finding God or letting God find you. Pilia ang isa ka lugar where you are not likely to be disturbed. Set aside a corner of your room and place one of your favorite pictures or icons along with a prayer book, Bible, cross, candle, kag mga bulak.
Ang ini nga sagrado nga lugar para sa pagpangamuyo, makabulig ini. Build an inner stillness within yourself. Sa early stages ng inyong pagpangamuyo, practice, no? A special place for prayer that you have selected will help you turn your mind and heart to God. Always kakasungid ang sandals o kung ano ang inyong wear from your feet, for the place where you stand is holy ground. Kung makaset aside ikaw sa regular time kada adlaw for prayer, kag mag-allocate a specific length of time sa kaadlaw, tunga sa oras, the habit will ensure that you know and soon others will know that this is your prayer time, not to be disturbed at all. Setting aside a particular time during the day may psychological value in itself. Ang special time na ginapili mo as your prayer time is up to you, pag gusto ikaw. Most of us, we find the early morning, before we become involved in our day's works, to be especially helpful. The best time for prayer is the time that suits you best. So stick to what works and is most practical para sa imo. Ano man nga sahi sa spiritual journey to prayer you take, 4 phases or stages are worth remembering. Una, I talk at God. Inibot silingon nga ang Ginoo amo ang topiko sang imong conversation, but you do not want to talk to God. Then, I talk to God. This means, naga-communicate ikaw sa Ginoo. Then, I listen to God. Buot silingon, God is communicating with you. Now, I listen for God. This means, discovering God's constant communication nga hindi mo mabatian. Because God speaks to you only if you are silent enough to listen. When you can fully meditate in silence, amuran ang ginkahidlawan ni Auntie sa probinsya, nga waay na mabatyagan kag makit-an sa Manila. Amugid to ang dako nga rason nga naghiwasa siya nga magpauli dayon. Just imagine. Now, let me add Ellen White's Steps to Christ that will enlighten us about a knowledge of God. When our open heart will be impressed with the love and glory of God as revealed through the works of His hands, kung ang aton nga listening ear makabati kag makaintindi sang komunikasyon sang Dios through the things of nature, the green fields, the lofty trees, the bud and flowers, the passing cloud, the falling rain, the babbling brook, the glorious of the heavens, speak to our heart kay nag-imbitar sa aton to become acquainted with Him, ang aton nga manunuga who made them all. Our Creator would have His children appreciate His works and delight in a simple, quiet beauty with which He has adorned our earthly home. He is a lover sa mga matahong and above all that is outwardly attractive. He loves the beauty of character. He would have us cultivate purity and simplicity. Kung magpamati kita, God's created works magatudlo sa aton precious lessons of obedience and trust. Ang pagsunod kag ang pagsalig. From the stars that in their trackless course through space follow from age to age their appointed path, down to the minutest atom, the things of nature obey the Creator's will. He cares for everything and sustains everything that He has created. When men go forth to their daily toil, kag kung nag-engage sila sa pagpangamuyo, kung maghigda sila kung gabi, and when they rise in the morning, each is tenderly watched by the Heavenly Father.
No tears are shed that God does not notice. There is no smile that He does not mark. Ang Diyos nagahambal sa aton sang iyang mga pulong. Here we have in clearer lines the revelation of His character, of His dealings with men, and the great work of redemption. Here is open before us the history of patriarchs and prophets and other men of the old. They were men subject to like passions as we are. We see kung paano sila nag-struggle through discouragements, kaangay man sang aton. How they fell under temptations as we have done, and yet took heart again and conquered through the grace of God. And beholding, we are encouraged in our striving after righteousness. As we read of the precious experiences granted them, of the light and love and blessing, it was theirs to enjoy. And if the work they wrought through the grace given them, the spirit that inspired them, kindles a flame of holy emulation sa aton tagipusoon, and a desire nga mingin kaangay Manila in character, like them, to walk with God. Akon man jagin dugang, share sa aton tanan, sa katuyuan, nga mapabakod pagid naton ang aton pagtuo sa aton mahal nga Dios nga makagagahom. Makita sang aton mga mata ang matahom naton nga palibot, kag mabatyagan naton sang lubos ang presensya sa panahon nga kita nagaisahanon sa isa ka malino nga lugar, free from noise and other disturbances. We appreciate the beauty of all natures, all creations, and truly feel the presence of the Maker. Ginhimo sang Dios ang matahong nga kalibutan para sa aton tanan nga iya mga katawhan. Gani, ginpabutyag sang Dios sa aton sang idako nga kalipay sa pagtuga sa aton, all His creations and the whole world. Kag sang iya kasakit sa pagpasaan sang cross, kag pagpakamatay sini sa pagtubos sang aton mga kasalanan. Jatanan indi likom sa aton ihibalo sa balaan nga kasulatan. It is in silence when we can hear Him speaking. It is in silence when we can see Him looking for us. It is in silence when we can feel His presence, caring for us, and many, many other things for all of us. Ano pagid ang kinahanglan naton to know about His existence? Mga utod, ang gugma sang Dios ang nagtahi sinitanan, agud aton siya makilalaan, kag ang gugma amo man ang aton igabalo sa iya. Paano? As recipients of His love, we need to acknowledge Him, adore Him, honor Him, and praise Him in all the things we do, in accordance with His holy will, in all places and at all times. Tita Regine, do kalawig na gid sini. So, dyan lang anay kita kutob. Salamat gid sa imo pagbasa sa nga istorya. Kabay pa, may leksyon naman kita nga nakuha. More power sa imong program. And may the Almighty God always bless all of us. You, Tita Regine, ang imo family, kag ang imo mga pinalangga sa kabuhi. Sincerely yours, in B, sa Iloilo Province. Well, NB, salamat sa sininga particular episode ni ginatag mo sa amon, gin-share diri sa amon about silence. Yes, indeed, it is in silence that God speaks clearly. Kag mabatian naton siya if we open our heart and soul sa iya. So we should find time for silence sa aton everyday nga pagpangabuhi and speak and listen to Jesus. Let us not allow nga malumos kita sang kagahod sang palibot kag sang kalibutan. Let us create that holy hour to communicate with our Creator sa adlaw-adlaw nga tanan. For me, the best thing is upon waking up in the morning. That's my prayer time.
So thank you so much gid sa imo NB for this sharing. Oras naton, it's 2:37. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng bilakan mga importante nga mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magdesignar sang green officer sa kada departamento. I-check ang suga, aircon, kag mga equipment bag-o magbiya o kon magpauli. Siguraduhon nga nakuha sa saksakan ang tanan nga appliances o kon computer. Ilabi na kung weekend nga malawig pa ang inadlaw antes ang Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for April 5 to 11, 2026. Ang Val Trouble Band is once again at your service sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa April 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa April 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay o kun sa opisina kung wala na ini ginagamit. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. And we continue giving you stories nga gina-share diri sa KLP. Ari naman ang sulat ni Lolo Abraham, Dear in the Regine. Maayong hapon sa inyong tanan kag sa imo inday. Sa 1972, nagupod ako maobra sa Capiz, Iloilo para makasakay lang ako sa train. Anong kami, 3 ka panday, may mga gamit sila ya. Kami nga 3, wala. Ang amo ni Dad, 18, 16, kag 14. Pero, gimpapauli kami sa engineer, kaya hindi ko no kami kabalo mag-obra. Nagpa-Manila ako kag nakaobra. Nagtener ako sa akong paryente. Laba to buhok ko, dumrugmon ko no. Tiyamba ka tiyo ko, pakaisa ni tatay.
Para malingaw ako, 6:30 a.m. wala pa nag-display comics kag newspaper. So nagtulok ako sa unhan. 20 meters ang layo, damo tawo nagalakat. May isa ka tawo, iya bayo puti, brown ang pantalon, nagasandig sa dingding, kay sarado pa ang store. Ang iya left nga tuhod sa ibabaw. Nakatulok ako sa iya. Kita niya ako, dayon ko panago sa higad. 1 minute, nagkadto siya sa akon. Ginpusasan niya ako inday, kaginpalakat. Hambal niya, snatcher ka? Nagsabat ako, hindi sir. So lakat kami sa dalan. Damo-damo tao. Huya ako. Basi makita ako ka classmate ko, kag iya utod nga babayi. May crush ako tani sa iya, do si Elizabeth Oropesa. Muna ang iyang hitsura. Upod nila sa balay, iya iloy, kagang bata nga lalaki, 5 to 6 years old. Basi anak ni Beth? Wala, gid ako nagapamangkot. Kabuot sang ila iloy. So lakat kami, ginatago ko ang posa sa bayo ko. Abot sa dalan, liko kami. Sulod kami sa restaurant. Ang kamot ko may posas. Gingaid niya sa idalong lamesa. Mangkot siya. Amo man gihapon. Ti sabat ko, hindi sir. Di ako ya snatcher. Gwa kami. Dala niya ako sa presento. Ara ang iya upod. Hambal ka upod niya. Dala sa gwa. Sulakat kami. Tabo kami sa dalan. Ara kami sa may Divisoria Market. Tapos sa Tondo, Manila, gingaid ako sa haligi. May posas sa bilog ng semento. Ginpamangkot naman ako kung snatcher ako. Bakong di, sir. Ay pa kami makaabot sa higadalan. Mangkot naman siya kung may kilala ako nga si Amuni ang iya nga pangalan sa Iloilo. Tinagsabat ako, oo, sir. Maayo kay way niya nabatian. Kaya hindi ako maayo maghambal. So lakat kami sa ginahabuyan ka mga basura. Finally, basi niya no nga sa sige na nga pamangkot tambal ko hindi kita ko ya snatcher sir nagaubra ako ya janitor halin pa sa nga June up to October 15 dira sa may Binondo kag isa pagit sa ginaubra ko nagahampang ako dama postahanay ara dira ang pangalan ko sa may Recto building ang nagakabit number 18 kay may contest sa December 25. Sir, tiambal niya, kung postahan ko ikaw, basi ipaperde mo, tirohon ko ikaw. Tiambal ko, ay hindi sir, hindi ko papaperdi mo nang hambal ko. Tisiling niya, kadto ka dito. So inday, ginukas niya ang posa sa kamot ko. Hambal niya, di ka mag-agi dire sa Divisoria Market. Tiambal ko, yes sir. January 1975, nabagan siya ako. Curfew hours sa Divisoria Market. 2 weeks, tulog ako sa jeep. Si Charlie, Mayo, lakat siya kadto sa store, 15 meters ang layo sa jeep, nagaparking. 60 meters ang layo sa barangay nga ginadayunan ko. Way kabalo si Charlie. Gindala ako sakay sa jeep. So naagyan siya ka jeep, nag-istorya sa iya, kilala siya sa store. So sa laktod, March 1, nagpauli ako sa balay, gindayunan ko. Todo plano ko ma-work, helper sa shop, hambal sang kilala ko, ipatagayuno niya ako, lapit sa tutuban. So hasta na lang anay diri Tita Regine, sa daso naman, Lolo Abraham. Ayos lo Salamat gid ang mga inagyan ni Lolo Abraham, kung diin siya makakadto, kung diin siya makapamasyar, anong mga nagkalatabo sa iya. Gina-share niya sa aton diri sa KLP. So salamat gid. It is now 2:46 in the afternoon. Magapanabalik ang KLP. Kaupod si Tita Regine pagkatapos sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Ang prutas nga saging kabombo, nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging mangga
kasangaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Masami ka bala nagasako kung magluto, ilabi na ako ng karne o kung isda nga imo inuglunod, ang frozen pa? Hinay-hinay lang kabombo. Ang frozen food, mas mahakog magkonsumo sang gas kung nakasala ang nasa kaldero. Inibangod madugay pa ini magtahaw kag mag-init, antes maluto. Gani siguraduha nga antes magluto, nagkatahaw na nga daan ang isda, karne o kung iba pa nga frozen foods, antes iniisal ang sakalan. Ang wai sa kusina, makinot sa enerhiya. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, Balik kita diri sa kahapon lamang program at 50 minutes after 2 o'clock kag may lucky winner kita. Happy winner! Mag-claim sa iyang premyo sa ating promo Buena Mano Salvo Year 25. Buena Mano Salvo! Nakarating ang ating daily winner. Heto siya! Heto na siya mga kabombo, and I correct myself. Year 20, palang super advanced kita po iya. Anyway, naglakip siya sa preferred purchase URC products, in particular, Chippy, kag Mr. Chips. Palakaon, din siya siguro ay makatun siya karon ha. 56 years old, taga Santa Rosa, Mandurriao, Iloilo City. Ang ating winner nga mag-claim sa iyang premyo, si Ma'am Teresa Pareño. Ma'am, good afternoon gid sa imo. Congratulations. Mayong hapon, man, Tita Regine. Mayong hapon sa tanan. Kadami gid sa smile ni Ma'am. Ma'am, ginakaptan mo ng 1,000 ka pesos nga premyo. Tisigi, isipon naton ina. Okay. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Congratulations, Gid, sa Thank pagbaton mo you. sa mga 1,000 pesos. Anong plano natin sa 1,000 ka pesos ngayon? Dugang naman para sa proof of purchase. Kaya ano ginapaborito mo? Nga ginabakal nga proof of purchase? Not always yun. Mr. Chips and Chippy. May mga kids kita? No, wala. Tita Reg. Oy, single si Ma'am. May plano kita nga mangita sang partner?
Hindi pa sure. Kung may Lola time na. ka, ha? Old na ta. Kung may time ka, share mo din ang istorya mo. Anong nangyari? Anyway, hindi lang isa ka libo ka pesos nga cash ang imo nga dalon pa uli because may ara ka pagid sang gift pack also worth 1,000 pesos. Okay. Kag ara nakasulod ang mga goodies. Okay. Sige, pang isa-isaho naton. Okay, aring isa ka box ang MX3 coffee. Duwa ka box ang Rimsink nga mga vitamins kag tatlo ka pack sang bihon. Kabalo ka magluto bihon? Oo. Malamit ka siguro magluto sa bihon. Hindi magita. Alright. So that is also worth 1,000 pesos, ma'am. So all in all, ang imo nga dalon pa uli, 1,000 pesos nga cash and then gift pack. Thank nga you. also 1,000 pesos. Thank you, kid. Nakasulod ang mga goodies mo sa isa ka balde nga orokan. Thank Happy you, ka na kid. sina? Happy, kid. Super. Ti gusto mo magbalik diliwat? Mag-claim ka naman premyo? Kaluyan, kid. Anong imay mo on? Parang matabuin na. Hulog liwat sang madamo nga entries para may chance naman yung magdaog. Okay. Sige, Basta si Grand Draw. Invite mo to be mga friends mo, mga neighborhood. Oo. Sa mga friends dira sa amon nga barangay Santa Rosa, Mandurriao, kag sa mga tanan nga diga Palamati, pwede man kamo magulog sa inyong mga entries para kamo may chance man nga magdaog diri sa promo sang Bombo Radio. Alright. So, happy ka na sa imong nga nadagaan nga ina? Happy, gid, Tita Reg. Excited. Sige, once again, congratulations, gid sa imo. Anong imong nga mabilin? Sa tanan kag nagapasalamat ko sa Ginoo nga gintagalan ko tsansa kag sa Bombo Radio kag sa tanan nga product sponsor sini nga promo. Thank you, gid. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM, it's all for you. Abi ko na ikantahon mo. Tinawas. Anyway, sige, sulat ka ha. Join ka. Okay, Find Tita time. Reg. Mag-join ka dito sa KLP. There you have it. Ang ating winner si Ma'am Teresa Pareño sa Santa Rosa, Mandurriao, Iloilo City. 2:54 ang atong oras, magapanabalik ang KLP. Pagkatapos, ang pila ka mga importante ng mga pahibalo. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kabombo! May salakyan ka bala kag luyag mo nga makakinot sa imo konsumo sa gatong? Siguraduha nga husto ang hangin sang imo goma o kung tire pressure. Sa husto nga tire pressure, makakinot ka sang hindi magnubo sa 200 pesos kada bulan sa imo kotse. Kag hindi naman magnubo sa 700 pesos kada bulan sa truck. Ini nga estimate ang ginbase sa 1,000 kilometer nga biyahe sang kotse kag truck. Habang mahimo man ini nga magbag-o, depende sa presyo sang gasolina kag kondisyon sang pagmaneho. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Usisa kag kayohon galayon ang nagalik. Bisan pa sa tig-ululan nga adlaw, ang nagatulo nga gripo kag tubo nagausik sa madamo nga litro sang tubig. Gani hindi na maguyang sang tiempo. Kay uha nagatulo nga gripo o kun tubo. Idi bangod nga ang kada tinulo sang tubig nga nagakausik. Katumbas ini Alas 2:55 ang aton nga oras, kag diretsuhan ta niyo. Short man lang ni ang biyag i-share sa aton sa sining nga hapon ining ne sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Hello sa tanan nga katapos ng DYFM, ilibigid sa imo tita, also sa mga kabataan ko, umagad, mga apo, mga balay, mga in-laws. October 17 in the afternoon, tapos program mo, maluya lawas ko, kay YT, may nabasa kasulat ko. But anyway, interesting man istorya ni Crying Mother. Uy, na-miss na si Crying Mother. Ang every pang Friday ng mga stories mo. Crying Mother, kumusta ka na da? Sa pagpadayon, siguro ang iban ko nga ugali, Tita Regine, nasulat ko doon. Ang suplada, maldita, bugalon, kag tanan nga malain batasan na angkon ko. Pay kun maanda nanda ako, believe man sanda. Kay sa pagkamatuod, hitsura ako malang malain, pay ang batasan ko, mayadgid. Halin sa pag-asawahay na mo ni Toto, enrollment ka mga libayo na ako ginasugo nanda. Pagabot ko sa eskwelahan, mangkot lagi kay iban nga ginikanan, na kundiin ako naga-teach. Sabat ko nga nagayuhom, why taklan gitudlo
Ay, abi namon ga-teach ka? Te, kadlaw na lang kami. Attend ako kaanda nga PTA meeting, sus, ginpili, dadayon for president. Hasta mag-high school, hasta college, ako gauda-uda kananda. Sa tulad, gagwa pa, nga way ako it binuligan kananda. Buligan man namon sanda ni Toto kato sa pag-eskwela da, ay lain-lain man anda. So, antusi. Labot pagid tulad, hay tanan namon nga kabataan, may natapusan. Bayan lang pabati-bati nanda, kamalain nga istorya. Way, takon ga sapak. Pay kun kisa, mapikon man ako, rason ko. Way, tinyo na ninguha sang una. Tama, man sanda ka abuso sang una, ti ano karon hay namigado. Ga-promise na gid ako nga hindi doon maghinakit o magbatsyag. Pay ga pangibabaw gid sa utak ko kag baratyagon. Kaka-stress ako. Babay, dyan Dumduman ko man sang una, kung kisa makapabanwa ako, isa to kabes, may isa ka lalaki nga mahipid, it pamayo, gasinggit nga, ma'am. Ay, takon ga sapak, hindi man ko, ma'am. Hasta nalabot na ako, ginatubang kag magsiling, nga, ma'am, ambot ano to pangalan ko, Nahinurukan ako, ambal na, way ka doon kakilala ka na kan? Si Romeo ako, estudyante mo sa Inka. Sabat ko, way takon ka, teach, Sala, kalangguro Ma'am, daw ikaw gid Ti, sorry lang ma'am. Sabat ko, it's okay. Bye ma'am. Sabat ko, bye man. And God bless. Ahay, tulad tita, malam. Doon ako, matamad, mag-outing-outing. Manghagad gani sanda man yapon sagwa. Sabat ko, take home lang amon kay hinablos ko siya. Lain gidaad, hambal nanda, pay intindihan mananda sitwasyon ko. So till here and may the good Lord bless us all. Love lots. Ning Ning. Well, Ning Ning, you know the secret already. Para no stress. Huwag mong pansinin. Hindi pagsapak ka. Pambala lang ta. Ikaw ya focus ka lang sa mga positive vibes. Hindi bala. And that's what I would often tell you. Parang hindi na maglain buot mo, hindi na maglain pamatsyag mo. O, diba? Think of those beautiful things na lang na nagkakalatabo sa imong mga kabuhi and be thankful about them. Being grateful, nagahatag na isang nami nga feeling sa isa ka tawo. So, be grateful para hindi ikaw ka-focus sa mga wala mo na namian, ng mga nagkakaratabo, wala mo na namian, ng mga ginapanghambal. Alright? So, salamat yun sa imoning Nes sa Lambunaw. Mga kabombo, for your own stories, you can email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your stories and you send sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas kada hapon tuyang Ermitanya Provincial Jail kag ang Dear Diary. Enjoy ka mo. Balikay kita buwas. Maraming salamat sa kihapon ninyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.